pagbalik-balik ang hambal sa amon pirmi lang hulat-hulat hasta nga hulat-hulat nga hasta subong. Wala si Sir Figueroa wala nagaatubang sa amon, ang legal na lang ang nagaatubang. Di isa nagligid kapag interview naton siling ang protest ni Mr. Argilies ang ginpadangat niya ni sa province. Tapos wala naging paboran nagdiretso sa region, wala man naging paboran ang iyang protest nagdiretso sa central office. Pero ang pagkaintindiya sa mga farmer beneficiaries na dulang protest, hindi makita ang ginfile nga protesta ni Argilies. Parte naman to sir sa amon stop cultivation. Ang stop cultivation halin pa na sang 2018 sang unang na mga pagpadala hindi magbaton. Sa unang pagpadala hindi magbaton. Sa ikaduwa nga pagpadala amo mangyapon. Hambal nila ginpapublish naman kuno nila kay gusto namon tani nga bisan hindi pa ma-install basta mapastop lang anay nila. Pero hindi ko na magbaton ang tag-iya. Amo na ang ilang hambal sa amon. Pwede lang na sir kay ara man sa aton layi. Kay sila manggaranon kag kami pigado, pwede lang ina sir. Amo ning pamangkot, no? Dason pagid sir, gabalik-balik kami Japon hasta ginambalan naman kami ni Attorney Lava, mangayo naman sila certification para sa pag-assist sa pulis para sa survey sa pag-stop. Kag ang stop cultivation, hindi magbaton ang tag-iya, amo na lang na ang ila himuon, ara na ang certificate, ang ila naman ka kuno nga budget para galastuhon sa pag-survey, may ara pa na sir how? Why man to kuno ma-stop ang cultivation? Kag sang uli nga why naman kuno sang budget. Sunod din sa nagsulat, atensyon sa kay Parpo Figueroa na ngayo kuno kamusang budget para sa galastuhon kuno sa pag-survey. Ti ang pamangkot nila may ara pa na gali iya sang balayran kami para iya sa pagpa-survey o sa galastuhon sa pag-survey. Amo na sir nga nagpalapit kami sa imo kabay tani sir nga mabuligan mo man kami sang amon nga ginapangayo o kung ginapangabay. Maraming salamat kag pasensya gid sa malawig kong sulat. Okay, wala sang problema. So amo ni ang rebuttal no sa pahayag ni Mr. Paharilya sang nagligad nga simana. Ti ipanawagan naton sa kay Mr. Figueroa ti siling gin-stop na ang cultivation. Ang mga farmer beneficiaries nagapahayag subong nga sige-sige ang pagpanguma sa mga Argilies sang nasambit iya nga area. Daw kag wala man niya mapastop kay ginatagan gipapanawagan sang order nga maguntat na sa pagkultibar sa duta. Wala inigin pati sang original nga nagapanag-iya sa nasambit nga duta da sa may Hacienda Ima, Barangay Maao, Bago City. Kag ang masakit pa kay way pa ma-survey ini gyapon kay daw nagapangayo sang budget ang Department of Agrarian Reform. Grabe do kadamo masang budget nyo da. Okay, nagapangayo pa sang budget kay wala kuno sila sang budget nga gastuhon sa pag-survey sa nasambit diya nga area. Di medyo amo ni mga masakit-sakit nga kamaturan kung pag-istoryahan naton ang mga benepisyo nga dapat mabaton sang aton nga mga magagmay nga mga mangunguma nga ini makabig naton nga long overdue na. Dapat madugay na ini sila nakasugod panguma sa nasambit niya nga duta kay sila na ang magapanag-iya sini matapos ginsaylo na ang titulo sa Republic of the Philippines. Matapos nga nagabayad na ang gobyerno sa nagakaigo nga amount santo sa baluasyon sa nasambit niya nga duta. So magluwas sini Banwa, may isa pagid nga nagapadulong man diri sa aton nga istasyon ang sabahin mga kabyanan sa mga agrarian reform beneficiaries 31 ni sila kabilog
sa may Asinda Baging, Barangay Kaliban, Murcia. Ang nagapanag-iya sini nga duta si Fernando Argilies. Damo gid gali kadutaan ni mga Argilies, no? Ang sa Asinda Ima, Barangay Maaw, Bago City, ang nagapanag-iya naman si George Argilies. Ang sa Asinda Baging, Barangay Kaliban, Murcia, ginapanag-iyahan niya mismo sang Argilies, pero lain naman ngalan, Fernando Argilies. Damo man ni ang ila ginasinggitan karon sa 31 ka mga agrarian reform beneficiaries, mga kabyanan, kay tubtub subong wala nila makuha ang duta nga dapat nila pagakwaon. Subong man sa singgitan man sa mga agrarian reform beneficiaries dira sa may syudad sang Silay, nga sa diin mga kabyanan wala man gyapon sila kay balo kung sa di na nayon ang ila sini nga mga papilis. Amo man dito iya sa may Purisima, Banwasang Manapla. So kadamo gid sa karon sa mga mangunguma nga sang una mga obrero inis sa kampo nga nagalaom nga manginila na ang duta nga ila gina trabahuan pagi sa agrarian reform program, pero ang masubo-subo kay until now daw masyado pa kaila sa ila ang kapalaran nga makaangkon sa siniya nga duta. Gintry naton siningaga nga makontak si Ma'am Teresita Mabunay kay siya man diya ang in charge sa diri sa may area sa may Northern Negros do kag sa pakadto sa Murcia do iya paginadibla mo. No, para nga mahibaluan naton kung ano ang status sa sini nga mga kadutaan. Pero wala gid, no, nag-text kita sa kay Ma'am Teresita Mabunay, wala reply kay ginatawgan naton, nagaring lang ang iya sini nga telepono. So tanaw naton, no, kung ano ang status sa sini nga mga kadutaan, no. Ipabalo ko lang sa mga farmer beneficiaries sa Northern Negros kag sa Central Negros nga hindi pa naton makontak si Ma'am Teresita Mabunay. Busy pa mo nang busy sila kada adlaw, pero anong ginabisihan nila siniman? Bisihan nyo bla ang parte sa paghatag sa duta sa mga benepisyaryo? Tukbulan nyo bla ang central office nga daw kadugay pa maghatag sang desisyon? Kaya ang mga katawan nagahulat niya nga maarado na nilang kadutaan kag matamnan na nila sa kung anong gusto nila itanom da. 35 minutos na nakaligad sa tag ng alas 11. Magbalik mga kabyanan ang ini nga palatuntunan. Okay, sige. Sa piya ka linya, kuha na naton ang dugang report, no? Sa piya ka linya, kuha na naton ang report ni Bumbo Carla May Defensor. Kay may meeting nga pati kayunon or sa pila ka mga reports mga kabyanan may angot gyapon ini sa patigayon nga untat biyahe kahapon nga daw. Sa piya ka linya, Bumbo Carla May Defensor, please come in. Yes, Bombadan, so naghatag sa simpatya, no, sa mga drivers kagahapon, Bombadan, ang katapos ang tono. So ini Bombadan na sunod kay Sir Mario Eusebio, President sa tono, Bombadan, ini nagpatigayon ini sila sa biyahe kagahapon kasi pa lang niya Bombadan, wala ini sila yan nagpasalig, no, nga mag-intra sa pagbuntat sa biyahe Bombadan. Ini naging desisyonan ini nila yang magbiyahe ini sila yan kagahapon sa Busiti ganit tuwagi kadlaw Bombadan, no, pero ginbalik na mga alas 3 kagahapon sa hapon, mga alas 5 dira ginbalik na ang biyahe Bombadan, no, kay suno sa mga nag-strike kahapon Bombadan na satisfied naman ini sila sa gipatigayon nila ang strike Bombadan. O galing kasi ini Bombadan kagahapon madamo kita sa mga nakita nga mga taxi drivers nga gipambanggaan sa mga jeepney drivers kagahapon Bombadan, no, sa ila sini nga mga rally centers. So ini Bombadan nagasimpatya man ang katapos sa taxi, ginapati man ini nila, no, ang hinyo sa mga drivers nga kung pwede hindi ini sila anay
biyahe bombadan ti may ara iban nga nagbiyahe may ara iban nga ti nagpahuway-huway na lang ini sila anay bombadan no isa ka lipot diri sa syudad sa Bacolod o kon isa ka biyahe nag-untat na ini sila kay ti nabanggaan ini sila bombadan nga kagpin ng panaugan pa sa pasahero may ara gani bombadan nga may nabaton sila nga reported din nila nga may natampaan pa gani bombadan no pero ini settle na sa nga operator bombadan nga na sila no nag-istoryahan na sila bombadan no para at least hindi na bala dako pa ang issue pero may Tinga ara nga gid lang no sa punto nga matinampaan ay gid. Amo gid gani bombadan ti na settle naman sa operator kag sa nga ati kagahapon may mga kapulisan man nga ayara sa mga rally centers bombadan para at least no malikawan ang mga kinagamot tigali nga reported no nga may tampaan ay magilalisanay pero at least bombadan na kontrolar man wala man na sa nga dako gid nga issue nga luntad bombadan ti nagasimpatya man ini sila kay kabatsag man ini sila no sa pagtaas sang gatong bombadan sa bombadan napamatian nato na pahayag kay Sir Mario Eusebio President sang Tono. At regarding sa kagapon no nga untat biyahe si sa amon yung grupo wala gid nag nag-join ng amon yung mga drivers and operators sa strike. Pero may iba niya nagdulog na lang nag-schedule for maintenance at the same time sympathize man kami gapon sa ila kasi ang common cause man lang dahil kung pati sa price of fuel so kami apektado man kami sa amon na pero para sa amon na bigay daw doon digid man proper nga amon na since sa worldwide issue and doon natagaan naman to at doon address naman temporarily ang mga concerns nga man na bala may rollback na naman. So we nag-suggest kami or nag-decide kami nga hindi na kami mag-join. Yes sir. Expected pa naman na siya kasi siyempre ang aton ng mga upo sa daing transport group ay ara man sila amo niyang ilaya nga plano or intention niya nga mag-strike. Then siyempre kung intindyon taman na sila nga kung sa ilaman gusto man tayo nila nga ma-participate na tanan especially nga mga taxi drivers. On the other side, ang taxi drivers naton nga paningo lang man na kasi siyempre pigado man ang mga boy especially sa among sa taxi pigado pa rin sa pangbiyahe. So gakalit man na sila. So may mga cases sa itong nabatian kagapon nga may mga amo sina intimidation pasalamatan lang sa ati hindi man gid tama kay grave gid pala wala gid man sang durog ang mugid and everything wala man sa may gid ang buka or pangano amo na lang na at least mo na sa sympathize man ta na sa ila kasi hindi man ta ko nanong ilang intention dira no pero basta ma-minimize lang ang mga violence medyo okay na lang na sa may mga reports kami nga may tampa, may pahog, may papuli, may papanogan pasero. Sa mga amon na bilang mga butang, expected naman na siya. So, amo na gani suggest man naman before sa mga operators and drivers. In case magbiyahe sila, halong lang sila and try na nga hindi lang maglabay sa mga strike points bala. Kaya para hindi man ma-offend ang mga tao, ang mga iban nga nag-strike ya. Since sila yan nagbiyahe, ito kung saan respetaray lang sa sitwasyon bala. Yes sir. So sir, ito yung sir ang gintampa. Sir, sir nagpa-blatter lang ini siya sir. Anong isa? Dogin man lang to sa operator, nagreklamo man lang to siya. Pero anyway, na-settle man lang to kasi hindi man gito tama. Ka boss diguro sa iyang part. No? At least naka-storya na yung I think may police naman to gapon nga nag-address ang situation. Para sa aton una para sa aton mga commuters no kagapon nga adta na sa sitwasyon wherein kami nga mga operators and drivers sa different transport group nagapatsag sang fuel price increase. Eventually ina siya ang fuel price increase mag-apekto na sa aton tanan. So ang paagi sang iba nato nga opposition transport group is to mag-strike hopefully or eventually na address kagapon kay domain may ara pa sila ni Congressman do nag-meeting to sa ila. Sa amo naman yung part sa taxi gina-avoid na gina-discourage na naman yung mag-join sa strike especially nga may mandate kita sa aton franchise no and may mga commuters kita lang nga maapektuhan. So gusto pa lang nga mag-service isang serbisyo without offending
sa mga dose nga na-strike. Kasi siyempre, sympathize mo nag-upod na sa ila nga simple ba't siya kita kung anong fuel, anong diferensya o anong problema nga matagsaton sa fuel mo. Check lang natin sa lain nga tanga pamaagi. No? So, maging successful din man sa akong guro ang puntat diay kagapon kasi ngayon sa pasahero sa mga pasahero nga naapektuhan, no? Tanan nga naapektuhan kagapon, timay lang kay nadula na stop na so subong adlaw wala naman. So, back to normal lang tanan. So, malipay kita sana tabo. Naka-roll back ha, damera na ha. So, naging fruitful man bala, hopefully mo na. Galing ang tawag lang natin, lain lang aton pamaagi, which is gina-consider tama na, gina-respetar pa na. Aha, bumukala. Pumadaan naman ito na payagikan kay Sir Mario Eusebio, nagapakayo man ini sila pasaylo sa mga pasahero kagapon, bumadaan nga, madamo gid sa mga nagahinulat, bumadaan, no, nga, ako na ini sila sa ila sila nga, traffic, bumadaan, no, kung sa padulungan nila, wala ini sila may masakyan, bumadaan. Aha. Bumadaan na mo yung report, nagigan sa patrol, yung si Bumbo Carla Major Factor para sa Radyo ng Pilipinas, Stat overall number 1 sa Bacolod, basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Carla may defensor. Tiko may mga nagabiyahe gid gapo nga taxi. Kung sa mga panabuton nga mga untat biyahe, may mga hindi man ma 100% maparalyze. Irespetuhan na lang Oh. Kung sa ulihi nagmamadinagon kag ang kausa sa mga transport strike na hatag abi sang gobyerno kag mayo abi ang nangin epekto sini. At ipaambit naman ang kayuhan sa mga wala mag-intra sa transport strike. Ti anong tanabi karong kay hindi naman niya mapilit ni, hindi ba way man niya pilitay. May mga kausa kamuya nga nag-intra kamo sa transport strike, ang wala mag-intra may kausa man na sila way tayo mapaktan kung ano ya ang kabudlayan sa ila sila nga pagpangabuhi. That's why bisan may untat biyahe, nagasigi lang yapon sa sang biyahe. Hindi nato na mapatuod ang sitwasyon mo. 45 minutos na kaligad sa tag ng alas 11, magabalik mga kabyanan ng ini nga palatuntunan, pagkaligad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease. Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Pabalik na mga kabiyanan, diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. 10 minutos na bilin kag magadangat kita sa atak ng alas 12. Diri kita karon mga kabiyanan sa pagpatigayon karon sang World Water Day. No, gina-try naton nga makontak si Atty. Lorindo Dilag, ang chairman of the board, no, sang Bacolod City Water District. No, pero daw alang-alang gid siya tungod mga kabiyanan, may ara kuno to siya pasyente nga gina-attender gid siya sini nga mga tinion. Pero very much willing gid siya tani, no, nga kuan nga magpakigbahin man sa aton nga palatuntunan sa sining sa ulog naton karon sang World Water Day. Pero ang pamangkot sa aton nga mga tagpalamati ang ilabi na gid sa mga kultura naton nga nagasalig sa ilang tubig nga kada adlaw sa tubod nga ginapagwa sang Basiwa Prime Water. Satisfied na gid ba kamo sa sining tubig nga ginasupply sa inyo sa sining mga tinion? Kidamo sa gyapon nagareklamo, may mga tubig nga daw kapi, daw kuha na lang, kalamay na lang kulang, daw kapi na ang gagawa sa gripo, kag nagasuffer gyapon kita sang kakulang sang supply nga tubig. Kag sa subong adlaw ginasaulog naton ang World Water Day, nga sa diin ini ang ginapatigayon worldwide mga kabiyanan para nga mag-raise ini sa awareness sa tanan sang ginatawag global water crisis. Not only here in the Philippines, not only in Bacolod City, bilog nga kalibutan may ara sang water crisis nga nagakatabo. Kag bangod sini, no, na ginapakamayo nga makaangkon sang awareness kita tanan sang ginatawag yang water crisis. Diri sa syudad sa Bacolod, aware naman kita sa ginatawag nga water crisis, kaya nagka-crisis gimanta sa tubig. Pero imbis nga masulbar ang crisis sa tubig, doon naglala pagid samtang nagaligad ang mga panahon. Di mayo gini ko ma-interview naton karon, no, si Michael Soliva, ang general manager sang Basiwa, kag para makakuha kita sang iya abing nga commitment
sa bahin sang improvement sang water supply diri iya sa siyudad sang Bacolod. This time ko ang report ni Bumbo Franz Andrew Burgos no sa piyak nga linya ini may kang tanan na mga kabyanan sa may kang tanan ini sa angot gapon sa untat biyahe gin patigayong kagapon nga adlaw. Ang sa diin ang LTFRB magasapol ini sa mga transport organization diri sa siyudad sa Bacolod agud nga istoryahan ang pila nila sini ka mga ginademand sa ilang mga kausa sa pagpatigayon sang untat biyahe kapon nga adlaw. Sa piyak niya Bumbo Franz Andrew Burgos, please come in. Pumudahan kahapon halos tanan nga mga sektor gid no ang nag-upod sa hublag. Ako sa untat biyahe kahapon nga ginlunsyar sa pila ka mga transport groups no diri sa siyudad sa Bacolod. Kaga ginuptan ini pumudahan sa mga drivers, consumers, but also pumudahan ang simbahan. Diri natin gipakigangutan ang Social Action Center sa Diocese of Bacolod, sila nga director sa kaya Father Chris Gonzales. So kahapon pumudahan ginisugtan ng isang tanan no prior sa sining untat biyahe no kung ginatawag nga People's Holiday. So pumudahan ginisugtan ini together with the drivers, consumers, and ang simbahan. So sa bayan sa simbahan niya pumudahan ila ini nga ginukdan kag sila man mismo pumudahan ang Bumbo Andro? Yes, pumudahan. Amo ni galing ang simbahan nga naghatag sang ayuda man sa mga drivers na nag-upod kagapon. Oh yes, correct itong budan. Kaya kahapon, nag-upod man sila sa pagsimpatya man bumudan ang simbahan sa mga nag-strike, no? O kung mga naguntat biyahe, gid nga mga drivers. Eh syempre bumudan ang simbahan mismo nagapanawagan man nga isuspende anay ang excise tax, especially sa oil products. Because bumudan nga daw grabe gid ang presyo subong sang petrolyo, produktong petrolyo, bisan na dako ang rollback subong. Tanaw na to bumudan, duway gid sa pagbago do. Amo lang gid man gyapon ang presyo sang produktong petrolyo, do medyo masakit-sakit gid gyapon sa bulsa. So ting subong ning adlaw dapat ganita ni pa ni nila no? Untas biyahe pa ni gyapon. Pero galing tingin na hisugtan na o kung nag-interfere na diri bumudan na pila ka mga lideres. Diri sa siyudad sa Bacolod kag ginisugtan no nga isa lang gid kadlaw anay o kung isa lang gid kadlaw ang nasilini nga transport strike. So ti Martes wala na bumudan ginkanselar na o kung gin-cut off na ang untas biyahe sa pila diri ka mga pasahero nga salakyan bumudan. Also sa bahin sang simbahan no ang ara ilay bumudan nga ginabulig. Nagaatag sila bumudan sang pila to ka kilo nga bugas. But not to mention, way man gin-mention agad sa simbahan kung ano pa gid ang possible nga ginhatag nga bulig. Sara sila nga mga drivers nga nagupod sa untat biyahe sa hapon, no? So ang simbahan niya puputan lang gid sila ya. Ara lang gid sila puputan nga magpatunga in terms sa kalinong kag nagapabutyag lang gid no sa ila nga simpatya no sa mga apektado nga mga drivers sa sining nga hublag o kon untat biyahe sa siyudad sa Bacolod kung budante makitaan man naton no kahapon nga ang pagbantay sa mga pila ka mga apektado nga mga drivers nangin mainit no so tiyang simbahan niya bumudan ara lang gid mo sila mag-regulate kag naghatag lang gid sa nga dugang ding mga panumdom lang no sa mga drivers hindi lang gid nato ni pag ipadalban bala ang abuning issue subong nga nagalutad sa bugos nga Pilipinas ti bumudan subong daan hindi ang Bacolod lang no kundi ang bilog na gid niya na Pilipinas basta produktong petrolyo na ang istoryahan na bumudan. Bumudan may pahayag diri sa aton kag dugang nga detalye sang ang Archdiocese of Bacolod ko sa kay Father Chris Gonzales. Kay dako papakita sa pagsuporta no pakigunong sa aton transport group. Ang sa aton nga transport na sektor pangimulahan man kay naging malinong kag sa ako paglantaw na naging madinalag-on man kay ara na nito sa ako pagkaibalo do makatuti ang CRP no para mag istorya magdala sang ayuda kag daw kabay pa no nga nabatian gid nga may paggiho bahin sa babawya no bahin sa aton nga excise tax kabay pa kag sa regulation law no so pangimulahan kag do sa ako paglantaw na naging madinalag-on man bangod sige updan sang tanan ang sa bahay sang simbahan
ang isa gipurong ako nga contribution dira amo ang una gid pag-edukar, pagpangamuyo, kag may mga goods man kita gindala sa ila. Patsag ko daw hindi magigani kinahanglan di pagpabalo. Pero amo sa ang akon bladriyaya kay aton tanan mo aton tanan nga gusto kita mabatian, no? Kay ato man itanan concern, no? So gani pangimbulahan sa tanan nga nagpakigpahin. Anta kay tido na insindihan din man sa mga katawhan kung nga ginhimo ang transport strike kag nagtigugyon, no, ang mga tawo, no? So ini tanan naging bangod mo nga ini sang kooperasyon, no, kag pagpakigupod kag siyempre pagintindihan ay bala nga nakakita gid man. Ang ako lang nga panawagan tani taon naton la sa aton nga paminsaron nga like rally o pag-express ng sentimento sabad o kung balain o kung ano. Gusto lang tuman ini, no, labi na gid sa pamatiay. Kaya sa mga tao nga kinahanglan pamatian, no, kag kinahanglan man nila nga magpaputang. Ari man yang akon ma-assure nga ang legitimacy nila sa iyang ginapakigbato. Makita ta nga legitimate gina-assure naton, no, nga pamatian gid naton kag updan, okay? Sa totoo lang ini panawagan gid sa pagbuligay, okay? Kita nga sa simbahan, amo man ang napatihan naton. Sa totoo lang, like for example, nagapangamuyo ka. That is one way of expressing your sentiment, no? Di ba? Nagapanawag ka sa Diyos, buligi kami. Buligi ako, nagamasakit ako, may kinahanglanon ako, buligi ako, no? So ginahimo gani naton na sa Diyos. No? Wala man reklamo sa Diyos o kung ginaprotestahan sa pakalain sa ano. Gusto lang naton magpapuli. Hindi na naton biya mahimo sa gobyerno ay nakilala na naton bilang buligi man kami, pamatii kami. Same way mo na tani nga magpamatiay kita. Kung taon tanay ano bala ka legitimate ang imo ginapangayo. Okay, maskin sa Dios ganing imo man naton maskin mga pete nga butang ginapangamuyo man naton. Sige sa hindi man mahatag ginakita sa Dios daw hindi man na maayo imo ginapangayo. Ba? So pero may mga damo ginapangamuyo kag ginapangayo naton sa Dios na kakinanglanon diya, importante diya. So latawon ta tanan, no, latawon tanay i-weigh naton kung bala nagakaigo gid man. Kag kung nagakaigo updan naton, kooperahan naton. Sang sa i-discriminate o kung pakalainon naton, sa totoo kisa gani ang maayo mag-critique. Bombo Andrew. Yes, Bombodan, no? So mutang sabahin sa simbahan sa patigayon kahapon sa untat biyahe. Sa tanan ng mga ating pasahero sa Kendry. Sa syudad sa Bacolod, Bombodan. Okay. Yes, Bombodan. Para sa pagpangalagay sa bombohanay sa Otonix, Bombo France, Sandro Burgos. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo France, Andrew Burgos na batian ang report, no, nga pagbulig man sa simbahan sa sining mga drivers nga nag-participate sa sining transport strike hapon nga adlaw. Yari na ang Bombo News Center para sa ato na Bombo Network News. Standby. At sa ulo ng ating mga balita, Pangulong Rodrigo Duterte dumipensa sa hindi paggagastos ng halos 5 bilyong piso sa Bayanihan Act. Reserba daw kasi ito sa posibleng panibagong surge ng COVID-19. Si Senator Coco Pimentel naman pumalag sa pag-endorso ng PDP laban Cusi faction kay Marcos Jr. Salungat anya ito sa panindigan ng partido. Ang Commission on Elections o COMELEC naman tiniyak na hindi maaaring magkaroon ng dayaan sa darating na May 9 elections sa pamamagitan ng hindi mga otorisadong balota gayon din ng mga vote counting machines. Ang hirit naman na fare hike tuloy kahit may rollback. Panukalang suspensyon ng fuel subsidy inalmahan ng ilang transport group. Samantala, pagpapatayo naman ng satellite internet services ng world's richest man na si Elon Musk sa Pilipinas, minamadali na kasabay ng paglalagda naman ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Public Service Act. Sa international news, si US President Joe Biden naniniwalang gagamit na ng chemical or biological weapons si Russian President Vladimir Putin.
At para naman sa ating sports balita, NBA superstar LeBron James umeksena sa panibagong triple-double performance upang ilampaso ang Los Angeles Lakers ang Cleveland Cavaliers. Mula sa Bombo News Center, Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasita. At ako naman si Bombo Jane Buna. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, nagrereklamo ang ilan sa mga jeepney drivers at gayon din ang mga operators hinggil sa fuel subsidy na ibinibigay ng pamahalaan sa kanila kasunod ng ilang serye ng oil price hikes sa mga nakalipas na buwan. Ayon kay Piston National President Modi Floranda, ilan sa mga jeepney drivers ay nagsabing wala namang laman ang pantawid pasada cards nila. Sa naturang card, dinidirektang ipinapasok ng pamahalaan ang fuel subsidy para sa mga tsuper na ilan buwan na rin niya umaaray sa napakamahal na presyo ng mga produktong petrolyo. Problema rin aniya nila ang hindi pagkilala ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa mga bagong may-ari ng mga public utility jeepneys. Ang ilan kasi sa mga nakakatanggap pa rin ng pantawid pasada program ng pamahalaan ay ang dating mga may-ari ng unit. Kahapon, sinabi ng LTFRB na mahigit 107,000 na fuel subsidy cards na ang kanilang naipamahagi sa mga public transport operators at drivers hanggang noong araw ng Biyernes. Ang bilang na ito ay halos kalahati ng target na 264,443 na hangad ng ahensya na makumpleto naman bago matapos ang buwan ng Marso. Ang bawat card ay maglalaman ng 6,500 pesos para gamitin sa pagpapakarga ng gasolina ng mga PUV drivers. Si Pangulong Duterte dumipensa sa hindi pa nagagastos na halos 5 billion pesos sa Bayanihan Act. Reserba daw ito posibleng panibagong COVID-19 surge. Alamin ang karagdagang detalye sa live report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dave, narito tayo ngayon live dito sa Fort Santiago sa loob ng Intramuros, Manila, kung saan ay isa ito sa mga tourist destination na dinaragsa sinasadya ng mga turista kapag lalo na ngayong panahon ng summer. At ngayon nga ay marami sa mga kabayan ang namamasyal na. May mga foreign nationals na narito mismo sa loob ng Fort Santiago. Bakit ito ay isa sa mga apektado rin kapag pinapairal yung mga restrictions, mga lockdown. Pero ngayon, dahil nasa alert level 1 ang Metro Manila, kasama ang mga parke sa mga pinapayagan na pinupuntahan ng ating mga kabayan. At kaugnay nga nito, dahil nga sa pinangambahan na posibleng pagkaroon ng surge ng COVID-19 sa Pilipinas dahil sa mga panibagong variant na kumakalat ngayon sa bahagi ng Asia, particular sa Hong Kong at South Korea, sinabi ng Pangulo Duterte na ito ang dahilan kaya hindi ginagamit sa anumang ibang bagay o pagkasusan ang natitira na nasa 4.9 billion pesos sa Bayanihan Act. Sa harap ito ng panawagan ng ilang mga kritiko at ibang mga mambabatas na gamitin ito na pantulong sa ating mga kabayan apektado sa patuloy na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo. Sinabi ng Pangulo, ibinalik sa National Treasury ang naturang pondo para reserba sakaling magkaroon uli ng surge ng COVID-19. Itong bahagi ng pagpapaliwanag ni Pangulong Duterte. Kung totoo yan, it will reach again the shores of our country. So sabi ko nga yung bayanihan, nagtatanong na hindi pa naubos, sinauli na sa treasury. Pero ganito yan sana wag na lang galawin ng Congress. If they want to legislate it, so be it. But wag galawin yan kasi that is in preparation for another surge of another variant. Nagmumitate itong monster na ito. Natin malaman kung ano talaga ang katapusan nito. But I guess it would be there or here for the longest time. Yan yung bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Sa mga naghahanap kung nasaan ang halos 5 bilyong piso na pondo pa sa Bayanihan Act ay nandun daw sa National Treasury. Para sa Bombo Network News, live mula dito sa Fort Santiago sa Intramuros, Manila,
Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Bombo Raymond, I'm just curious, ano kaya yung magiging metrics na susundin ng national government pagdating dito sa posibleng paggalaw sa naturang napakalaking pondo na binabanggit mo sa iyong report, Bombo Raymond? Kasi I understand sa mga nakalipas nga na buwan, sumirit din naman yung bilang ng COVID-19 cases na mayroon tayo dahil dito sa Omicron variant. Pero hindi naman gaanong nagalaw yung naturang pondo, Bombo Raymond. Well, yun nga siya. Yes. Dahil ito, Bombo Dave, ay nakalaan talaga sa COVID-19 response. So ayaw niya na i-divert ito sa anumang pagkakasutan. Pero bahal na raw yung Kongreso. At the end, sila naman yung may power of the purse. Sila yung maaari mag-allocate at mag-create ng panibagong batas para ito ay magamit sa iba pang purpose, Bombo Dave. Pero Bombo Raymond, yung ganitong uri ng pondo, wala namang expiration ito kung sakali, no? Ibig sabihin, hanggat sa nasa hawak siya ng National Treasury at existing pa nga ito, hindi pa nare-repeal ang Bayanihan Act, pwede pang gamitin talaga yung pondo na ito, particularly sa COVID-19 pandemic, Bombo Raymond. Ang standard kasi, Bombo Dave, kapag ang batas ay hindi nagamit doon sa ibinigay na period na alokasyon, napupunta ito bilang savings sa National Treasury. So para magamit ito for any other purposes ay kailangan ng legislation. So kailangan ng panibagong batas dyan para i-reallocate, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond Tinaza. Sa iba pa mga balita, mga kabombo at ka-Star Nation, pumalag naman si Senator Coco Pimentel sa pag-endorso ng PDP Laban Kusi faction kay dating Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagkapangulo sa halalan sa darating na Mayo 9. Sinabi ni Pimentel na nagpapakita lamang ang desisyon na ito ni na Energy Secretary Francisco Cusi at ng mga kasamahan niya na sila ay total strangers sa PDP Laban. Hindi aniya alam ni na Cusi na ang PDP Laban ay binuo para labanan ang rehimeng Marcos. Si Senator Coco ay anak ni dating Senator Aquilino Pimentel Jr., isa sa mga founder ng PDP Laban. Nananawagan siya ngayon sa Commission on Elections na kaagad nang ibasura ang petisyon ng aniyay mga usurpers na ito. Samantala, nagpapasalamat naman si Attorney Vic Rodriguez, ang tagapagsalita ni former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa suporta na ibinibigay ng PDP Laban sa dating senador. Sa Resolution number 26 Series of 2022 ng National Executive Committee na pirmado ni Cusi at iba pang opisyal ng PDP Laban Cusi faction, nakasaad ang kanilang pagsuporta kay former Senator Bongbong Marcos Jr. Si Marcos Jr. anila ang nakikita nilang most aligned ang vision of governance sa 11-point agenda ng PDP Laban. Nauna nang inendorso ng PDP Laban ang katandem ni Marcos Jr. na si Davao City Mayor Sara Duterte. Kapansin-pansin naman na hindi pumirma sa naturang resolution si PDP Laban Vice President for Visayas, Ben Evardone. Sa mga sandaling ito, mga kabombo at ka-Star Nation, yung hirit naman na fare hike ay tuloy pa rin daw kahit pa mayroong rollback ngayong araw at panukalang suspensyon ng fuel subsidy, inalmahan naman ng ilang mga transport group. Yata iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mahigit 14,000 na mga paaralan sa buong bansa ang handa ng magsimula na ring magpatupad ng limited face-to-face classes sa harap pa rin po ng COVID-19 pandemic, ayon kay Department of Education o DepEd Assistant Secretary Malcolm Garma. Sinabi ni Garma ang bilang na ito ay base na rin sa resulta ng kanilang isinagawang assessment hanggang noong nakaraang linggo. Ayon sa DepEd, mayroong humigit kumulang 47,000 na mga pampublikong paaralan at 12,000 naman ang bilang
bilang ng mga private schools sa bansa. Iginit ni Garma na para makapagpatupad ng face-to-face classes ay kailangan munang makakuha ng approval ng mga paaralan mula sa kanilang local government. Hindi rin naman inalis ang option para sa mga magulang na manatiling nasa distant learning pa rin ang kanilang mga anak. Sinabi ng opisyal na hindi naman required para sa mga mag-aaral na sasali sa face-to-face classes ang pagkakaroon ng bakuna kontra COVID-19. Sa ngayon ay nasa 89% na naman ng mga guro ang bakunado na kontra COVID-19. Sa mga sandaling ito, mga kabombo at ka-Star Nation, dumako na ba tayo doon sa tanggapan ng Commission on Elections sapagkat tinitiyak nga po ng COMELEC na hindi magkakaroon ng dayaan sa nalalapit na halalan sa pamamagitan ng mga hindi otorisadong balota at mga vote counting machines. Live mula sa lungsod ng Maynila, si Bombo Gerald Ulepa. Siguro mga kabombo at ka-Star Nation, balikan natin yung linya ng komunikasyon ni Bombo Gerald maya-maya lamang. Samantala, ang hirit naman na fare hike tuloy pa rin kahit mayroong rollback ngayong araw. Panukalang suspensyon ng fuel subsidy abay inalmahan ng ilang mga transport group. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Dennis Hamito. Resibo pa rin Bombo Dave, Bombo Jane na ipupursigi ng grupong PEDUDAP yung kanilang hirit na dagdag pasahe dito sa mga public utility jeepneys sa kabila yan ng naitalang rollback sa presyo ng produktong petrolyo ngayong araw. Ayon sa naturang grupo, hindi naman garantiha ang isang rollback para agad na magkaroon ng trend na ito'y magtutuloy-tuloy sa mga susunod na linggo. Maging ang Department of Energy kasi ay hindi tiyak na ito'y mananatili at magkakaroon pa ng mga kasunod na rollback. Ayon dito kay PEDUDAP President Boy Rebaño, mas malaki pa rin ang naging increase sa mga nakalipas na buwan kumpara sa iilan lamang na rollback na pinapatupad. Ganito rin na ang naging kasaysayan sa mga nakalipas na panahon kung saan mas malaki ang naidaragdag kaysa naman sa naibabawa sa paunti-unti, pautay-utay na rollback na ipinapairal ng mga kumpanya ng langis. Bunsod nito ay kanila umanong kakalampagin pa rin ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board para dun sa hirit nila na fare hike sa mga darating na linggo. Samantala, inalmahan din ng grupong PEDUDAP yung mungkahi na alisin na o isuspinde yung pagpapatupad ng fuel subsidy sa mga jeepney operators and drivers dahil nga nagkakaroon din naman ng rollback sa mga produktong petrolyo. Ayon kay Rebaño, hindi ito garantiha na magiging matatag ang industriya ng transportasyon dahil nga sa maliliit lamang na rollback. Dapat umano maging sistematiko ang proseso dito ng pamahalaan. Dapat din na i-check palagi kung nakakarating ba talaga dun sa mga kinauukulang drivers ang tulong na ibinibigay ng gobyerno. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo Dennis, kamusta na ba yung konsultasyon sa pagitan ng mga PUV drivers at ng LTFRB pahinggil dito sa hirit nilang fare hike? Kasi I understand, parang sa mga nakalipas na linggo ay nagkaroon nga ng diskusyon pero hindi naman pinahintulutan yung kanilang hirit na ito. Pati na rin yung provisional 1 peso na increase na ang sinasabi nila 2018 pa naman daw ito na ibigay pero binawi nila dahil nga sa pandemic noong 2020. Bombo Dennis. Ganun na nga, Bombo Dave. Sa ngayon ay wala pang pinal na pasya dyan. At kahit magkaroon ng desisyon, ay hindi naman agad-agad ang implementasyon. Baka nga sumunod na mga buwan, pagpasok na ng second or third quarter, kung sakasakali man na may ipapatupad, sabi nung grupong Piston at itong PEDUDAP ay talagang sapul na sapul at nagkandakuba na yung kanilang mga drivers sa pagpasan nitong mga nakalipas pa hanggang sa mga susunod na panahon na posibleng magkaroon ng increase sa presyo ng produktong petrolyo, sila pa rin yung papasan dito, Bombo Dave. Okay, Bombo Dennis, bilang naman doon sa pag-alma nila sa pagdating naman sa fuel subsidy, Bombo Dennis, kasi ang sinasabi nga ng grupong Piston, hindi naman ata nakakarating ng kaagad sa kanilang hanay yung ipinapangakong fuel subsidy. Ano yung tugon dito ng Department of Transportation sa mga problemang katulad na ito, Bombo Dennis, na hindi daw na ipapasok doon sa kanilang pantawid pasada cards ang fuel subsidy na ito? Yes, ang sinasabi dito ng DOTR at yung nakakasaklaw dyan,
yung LTFRB para dito sa, kumbaga, direktang nakakasakop dito sa mga jeepney operators and drivers ay yung LTFRB. At sabi nila, doon sa mga panahon ng konsultasyon, talagang dapat umattend itong mga nagrereklamo na ito. Dahil may mga pagkakataon, nagrereklamo sila sa kalsada habang yung ibang grupo ay nakikipagpulong at sumasang-ayon doon sa mga sinasabi ng LTFRB. So dapat daw a-attend kapag may mga patawag para hindi blanco yung ilang grupo kung ano yung sistema ng implementasyon at para ma-address ng tama, Bombo Dave. With that, maraming salamat, Bombo Dennis Hamito. Sa mga sandaling ito, balikan natin si Bombo Gerald Ulep doon mismo sa tanggapan ng Commission on Elections sa lungsod ng Maynila dahil may update siya pahinggil dito sa umano'y posibleng pandaraya daw sa paggamit ng mga hindi otorisadong balota at mga vote counting machines. Live na sa kabilang linya si Bombo Gerald Ulep. Bombo Dave, Bombo Jane, ano agad pinawi ng Commission on Elections itong pangamba ng ating mga kababayan na posible ang ibang unit ng mga vote counting machine at maging yung paggamit din ng iba pang mga naimprentang hindi otorisado. Okay, sige. Balikan na lang natin ulit mamaya si Bombo Gerald. Bombo Jane, go ahead. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, aabot na sa 72% ng 90 million target population ang fully vaccinated kontra COVID-19 ayon kay Health Secretary Francisco Duque III. Sinabi ni Duque kay Pangulong Rodrigo Duterte sa kanilang IATF meeting kagabi na ang datos na ito ay hanggang noong March 20, 2022. Ang malaking bilang ng mga individual na fully vaccinated kontra COVID-19 ay isaan niya sa mga dahilan kung bakit mayroon ng mababang case trends ang Pilipinas sa ngayon. Ilan pa sa mga nakikita nilang dahilan ay ang consistent na pagsunod ng publiko sa minimum public health standards kahit pa nagluluwag ng restriction ang national government sa mga nakalipas na buwan. Base pa sa survey noong February 2022, sinabi ni Duque na lumabas na 93% sa mga Pilipino ang nagsusuot ng face mask ng madalas o sa lahat ng oras. Bukod dito, 57% naman ang umiiwas na sa mga pagtitipon-tipon. Kahapon iniulat ng Department of Health na mayroong 3,431 na bagong COVID-19 cases sa nakalipas na linggo o katumbas yan ng nasa 490 bagong kaso kada araw. Oras sa Pilipinas, alas 12:19 na ng tanghali. The Time Check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Ang Philippine Coast Guard naman at ang Department of Environment and Natural Resources nagsagawa na ng aerial surveillance sa Pasig River at Laguna de Bay bilang bahagi ng environmental assessment laban sa mga illegal fish cages. May update si Bombo Annalise Soberano. Nagsagawa ng aerial surveillance ang Philippine Coast Guard kasama ang Department of Environment and Natural Resources kahapon, March 21, 2022. Ito ay bahagi ng programang Environmental Assessment Against Illegal Fish Cages and Encroachments sa buong stretch ng Pasig River at Laguna de Bay. Ang nasabing aerial surveillance ay pinangunahan ni Coast Guard District Director ng NCR Central Luzon na si Commander Hostilo Arturo Cornelio, Pasig River Coordinating Management Office Chairperson Assistant Secretary Joan Lagunda at Laguna Lake Development Authority Assistant General Manager Generoso Dungo. Ang isinagawang environmental assessment laban sa illegal fish cages ay bahagi ng Philippine Coast Guard Developmental Plans and Capability Enhancement para panatilihin ang marine environmental protection. Samantala, bilang patunay sa malakas at patuloy na partnership, ang DENR ay nakatakdang mag-donate ng 5 hectare na lupain sa Taguig para sa Philippine Coast Guard. Ang nasabing land area ay isang strategic location para sa pag-monitor ng mga barko na dumadaan sa Pasig River at Laguna de Bay. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Balikan natin si Bombo Gerald. Update pa rin po sa mga ginagawang paghahanda ng Commission on Elections sa nalalapit na halalan. Bombo Gerald, go ahead.
Yes, Bombo Dave, Bombo Jane, pinawi nga ng Commission on Elections, ito pa ring pangamba ng publiko na magkaroon ng dayaan, lalong-lalo na itong sinasabing paggamit ng ibang vote counting machines, maging itong mga balotang gagamitin na hindi otorisado. So ayon kay Comelec Information Technology Department Director Jeannie Flororita, ito ay kasabay ng kanilang isinasagawang demonstration sa gagamiting sistema sa nalalapit na halalan. Imposibleng mangyari itong haka-haka ng ilan na magkakaroon ng dayaan sa pamamagitan ng paggamit ng mga vote counting machines maging ng mga balota. Paliwanag ni Flororita, mayroon lamang isang VCM na gagamitin kada presinto at mayroon ding balota na akma para lamang dito. Kaya naman kapag pinasukan ito ng ibang mga hindi otorisadong balota ay hindi talaga ito mababasa ng vote counting machines. Isa raw ito sa mga features ng BCM para naman maiwasan ang dayaan sa nalalapit na halalan. Ang balota rin, Bombo Dave, Bombo Jane, para sa kalaman ng ating mga listeners, ang ratio niyan 1:1 sa isang balota para sa isang botante. At hindi pwedeng magkaroon ng mas maraming bilang ng mga balota sa isang presinto. So hindi talaga mangyayari daw itong sinasabing dayaan dahil iisa lamang ang gagamiting balota ng isang botante. So itong mga nagpapalutang ng mga balita na pwedeng dayain yung election, kanina ay nagsagawa itong Comelec ng talagang pag-test dito sa mga makina at mismong si Comelec Commissioner George Garcia yung nagpasok ng balota sa isang vote counting machine ng ibang presinto. Hindi ito binasa ng VCM. So ganyan yung sistema, Bombo Dave. Halimbawa yung isang presinto, yung balota dyan, ipinasok mo yung balota na yan doon sa VCM sa kabilang precinct, hindi babasahin, Bombo Dave. Yan yung safety measure na ipinapaliwanag ng Comelec ngayon dahil lumutang nga na pwedeng dayain daw yung halalan, Bombo Dave, sa pamagitan ng balota at iba pang mga vote counting machines, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa Comelec sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald Biulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pa mga balita, pagpapatayo naman ng satellite internet services ng world's richest man na si Elon Musk sa Pilipinas, minamadali na kasabay ng paglalagda ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kaugnay niyan, may panayam ang Bombo Radio Iloilo. Tiniyak ng Kongreso na hindi malalagay sa alanganin ng national security kasabay ng paglagda ni Pangulong Rodrigo Duterte ng 85-year-old Commonwealth Act No. 146 o ang Public Service Act na nagbibigay ng full foreign ownership sa mga telecommunications, airlines at railways sa bansa. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay House Deputy Speaker at Economic Affairs Committee Chair Representative Sharon Garin, sinabi nito na napag-isipan nila ng mabuti ang nasabing batas kasama ng kanyang Senate counterpart na si Senadora Grace Poe kung saan layunin nilang makapagbigay ng mas maraming trabaho sa mga Pilipino na hindi nalalagay sa alanganin ang seguridad ng bansa. Ang nasabing hakbang ay makapagbibigay ng daan upang makapagpalitan ng ideya ang mga dayuhan at mga Pilipino sa ikauunlad ng bansa lalo na sa gitna ng pandemya. Nilinaw naman ng mambabatas na hindi maaaring makapagmay-ari ang mga dayuhan ng public utility vehicles, water, electricity, petroleum pipelines at seaport sa bansa. Napag-alaman ang Chief Executive Officer ng SpaceX na si Elon Musk at tinaguri ang world's richest person ay nagpahayag na rin ng interest na maglagay ng satellite internet services sa Pilipinas. Sa ngayon, patuloy pa ang pakikipagnegosasyon ni Musk sa mga ahensya ng gobyerno para sa kanyang investment sa bansa. We will have about 300 billion foreign investments ang expected namin dito with the calculations of NEDA and our team of Congress and the Department of Trade. So malaki yung expectation nito. Si House Deputy Speaker Representative Sharon Garin. Live mula dito sa Iloilo International Airport, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio, Bombo! 6 naman na mangingisda na kaligtas pagkatapos sa 18 oras na nakalutang sa dagat sa probinsya ng Basilan. May updating Star FM Zamboanga.
Nakaligtas sa kapahamakan ng 6 na mangingisda sa tulon ng Zamboanga City Philippine Coast Guard sa probinsya ng Basilan matapos sumaob ang kanilang sinasakyang bangka sa kalagitnaan ng malakas na ulan at alon dulot ng masamang panahon. Ayon sa ulat ng Philippine Coast Guard, nakatanggap umano sila ng report hinggil sa insidente. Naagad itong niresponde ng kanilang tropa na kung saan nahirapan pa nga itong hanapin ang kanilang bangka at ma-rescue ang mga ito dahilan ng masamang panahon sa area of responsibility ng Zamboanga City. Tumagal ng 18 oras na kalutang ang 6 na mangingisda sa gitna ng dagat. Kalaunan na-rescue ang mga ito at binigyan ng kaukulang check-up at pagkain. Wala naman nasugatan o nasaktan sa kanila. Pagkatapos ng lahat ng investigasyon at medikasyon ay pinayagan rin itong umuwi. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Story DJ Sky, nag-uulat para sa Bombo Network News at Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Ang Commission on Human Rights naman iimbestigahan ang umano'y mistaken identity sa isang police operation na ikinamatay ng isang menor de edad at isa pa doon sa South Cotabato. Maki-update tayo sa report ng Bombo Radio Coronadal. Magsasagawa ng hiwalay na investigasyon ng Commission on Human Rights Region 12 sa isinagawang kontrobersyal na operasyon ng mga otoridad kung saan ikinamatay na 2 individual, kalakip na ang isang minor de edad sa Sitio Ebenezer, Barangay Rangay, Banga, South Cotabato. Ito ang inihayag ni Attorney Kizzy Gomez, OIC Regional Director ng CHR 12 sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Attorney Gomez, humingi ng tulong sa kanilang pamilya ng mga biktima at ipinag-iitan na mistaken identity ang nangyari dahil sa 2 namatay na individual ay pawang mag-uling at hindi target ng warrant of arrest na isisilbi sana ng operating team. Dagdag pa ng opisyal, nais ng pamilya ng minor de edad na isailalim sa autopsy ang biktima upang iporsige ang kaso laban sa operating team. So ngayon, pagtutuunan ng pansin ng CHR 12 ang pangangalap ng karagdagang dokumento upang mapadalhan ng sabpina ang mga kasapi ng pulisya na kasama sa nagsagawa ng operasyon sa nabanggit na lugar. Matatandaan na nasawi sa operasyon na isinagawa ng Regional Enforcement Mission 12, Regional Special Operation Group 12, South Cotabato Police Intelligence Unit, 1st South Cotabato Police Provincial Mobile Forces Company at Banga Municipal Police Station, sina Roberto La Pastura, 41 anyos at Gemeles Dasan, 14 anyos, na kapwa-residente ng nasabing lugar. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo Pilipinas at consistent #1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Naniniwala si US President Joe Biden na nasa isang mahirap na sitwasyon na may limitadong mga pagpipilian si Russian President Vladimir Putin kaugnay sa nagpapatuloy na giyera sa Russia at Ukraine. Nakadagdag pa ang posibilidad na maaaring gumamit si Putin ng chemical or biological weapons. Sa isang business roundtable event sa Washington, D.C., si David Biden, naniniwala siya na ang Russia ay naghahanda ng mga bagong false flags. Ang mga opisyal ng Amerika at mga kalyadong opisyal ay paulit-ulit na nagtalo ng Russia ay maaaring gumamit ng mga chemical weapons claims bilang pasimula sa paggamit ng mga naturang armas mismo. Noong Marso o mas maaga nitong buwan, binalaan ni U.S. National Security Advisor Jake Sullivan ang kalihim ng Security Council ng Russia na ang Moscow ay haharap sa mga consequences kung mag-deploy ito ng mga chemical or biological weapons na armas sa Ukraine. Napag-alamanan sa kasalukuyan, iniulat ng UN Human Rights Office na nasa 925 civilians nang namatay sa Ukraine mula nang magsimula ang Russian invasion. Kabilang sa mga namatay, 11 babae, 25 lalaki at 39 na sibilyang bata. Bombo Sports News. Sumandal ang Los Angeles Lakers sa triple-double performance ni NBA superstar LeBron James upang ilampaso ang Cleveland Cavaliers sa score na 131-120. Sa kanyang pagbabalik sa Cleveland, abay muling pinatunayan ng 37 anyos na si James na hindi pa rin siya kumukupas nang kumamada siya ng 38 points, 10 rebounds at 12 assists para sa kanyang 105th career triple-double at pangayong season. Kung maalala, ang dating player na si LeBron ng Cavs at
ata nabigyan niya ito ng isang korona. Samantala, tumulong din naman si Russell Westbrook sa opensa ng Lakers na mayroon namang 20 points at 11 assists. Sa ngayon ay doble kayod ang Lakers, lalo na ata namimiligro sila na hindi umabot sa playoffs ng NBA Western Conference. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Pangulong Duterte dumipensa sa hindi pa nagagastos na halos 5 bilyong piso sa Bayanihan Act. Abay, reserba daw kasi ito sa posibleng panibagong COVID-19 surge. Si Senator Coco Pimentel pumalag sa pag-endorso ng PDP laban Kusi faction kay Marcos Jr. Salungat anya ito sa panindigan ng partido. Ang Commission on Elections naman tiniyak na hindi maaring magkaroon ng dayaan sa May 9 election sa pamamagitan ng mga hindi otorisadong balota at vote counting machines. Hirit na fare hike, tuloy kahit may rollback. Panukalang suspensyon ng fuel subsidy inalmahan ng ilang transport group. Pagpapatayo naman ng satellite internet services ng world's richest man na si Elon Musk sa Pilipinas, minamadali na kasabay ng paglalagda ni Pangulong Rodrigo Duterte sa amyenda sa Public Service Act. Sa ating international news, US President Joe Biden naniniwalang gagamit ng chemical or biological weapons si Russian President Vladimir Putin. At para naman sa ating sports balita, NBA superstar LeBron James umiksena sa panibagong triple-double performance upang ilampaso ng Los Angeles Lakers ang Cleveland Cavaliers. At live, nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buda. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo. Pabalik na mga kabanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Bago lang nyo nabatian ng Bombo News Center para sa ito nga Bombo Network News. Sa ito nga pagbalik karon dugay-dugay, pag-istoryahan nato nining sabahin sa ginpirmahan ni Presidente Duterte nga amendment sa Public Service Act. Ang gina-consider nga masyado na katigulang nga kasuguan sa pagsumada gani naglabot na sa 85 years. No, 85 years old Public Service Act nga gina-amendaran nga sa diin ini may kantanan mga kabanan sa foreign ownership sa pila ka mga negosyo diri sa pungsod sa Pilipinas. Daw kay ang aton nga ginasunod nga kasuguan nga mo ganing Public Service Act. Ining pag-angkon sa negosyo sa mga foreign national di sa Pilipinas nga sa hindi sila pwede magka 100% ownership. Ang nagakatabo sila diri sa aton nga kasuguan is 60-40. Dapat 60% magapanag-iya ang Filipino nga counterpart sa isa ka foreign national kag 40% lang ang foreign national. So ugaling ang ini nga kasuguan banwa daw wala bala gin-distinguish ang definition between the public service and the public utilities. No, sa sining panibago o kung sa sining amendment, now daw gin-specify na diri ang ginatawag nga public utilities and public service nga pwede makaparticipate ang mga foreign nationals kag makakuha sila sang 100% ownership. Now, ang sa sining amendment banwa again specified diri
nga pwede makaangkon sa 100% ownership ang foreign national sa mga kwanlang, sa mga public services, kaangay sa telecommunications, kag Subong Airlines. Pero sa mga public utilities, kaangay sa transmission kag distribution sa electricity, water pipeline, and sewerage, seaports, petroleum pipelines, kag public utility vehicles, amo lang sa Japon, no? Pagasundon ang daan ng kasuguan nga amo ni ang 60-40 ownership, no? 60-40% ownership, 40% foreign kag 60% ang Filipino, no? Sa pag-operate sa aton nga public utilities. Okay, pagkabalikan nato din pagkaligag lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani
sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan na bombo hanay sa Udto. This time, balikan natin ang aton talakay nga amendment sa 85-year-old Public Service Act. No, ginamindaran subong kag pirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang ining pila ka mga may mga pagbag-o sa bahin sa sining ownership sa pila ka mga businesses, mga negosyo diri sa Pungsod Pilipinas nga sang una daw gintingob na lang ini mangin public utilities man ini siya o kon public services basta ang foreign nationals hindi maka-acquire sang 100% ownership. No, ang ownership lang lamang sang mga foreign national is 40%. Kag ang dapat may counterpart ni siya nga Filipino investor man nga duwa sila abi foreign kag Filipino. Ang Filipino dapat may ara siya sang 60% kag foreign national 40. Pero sa sining amendment sang sining nasambit yang Public Service Act banwa determinar na ang public utilities kag public service. Daw nga emphasize sa gid nga amo na niya ang dapat ang public service amo ni ang dapat magapanag-iya sini ang public utilities, amo ni ang participation naman sa mga foreign nationals. Para nga mas klaro ang explanation di banwa kag mas lubos naton nga maintindihan kag ano ang epekto sini, ano ang kayuhan nga madulot sini sa mga pumuluyo kag subong man sa ekonomiya sa Pungsod Pilipinas. May danger bala ini or maayo gid ini nga tikang mangin ko po daton subong si Councilor Attorney Renisito Novero sa pagtalakay pagid further sa sini iya nga issue. At Councilor Renisito Novero, sir, mayong hapon. Mayong hapon, Bumbudan, sa Bilog Maris Maran Staff sa Bombo Radio, sa atong palangga at palamati, mayong hapon sa inyo tanan. Ano sir ang imong mapayag sini pananawan sa sining pag-amindar sang ginasiling nila nga 85 katuig na nga 85 anyos na nga Public Service Act nga nagadeterminar sa ownership sang foreign national sa pila ka mga negosyo diri sa Pungsod Pilipinas. Subong ginamindaran kag gindistinguish gini siya ang public utilities and public service.
nga sa diin na pwede maka 100% ownership ang foreign national. Anong pagtanaw mo si attorney? Ilang Commonwealth Act number 146 during our Commonwealth period na. Oo. That was about 85 years ago, no? Ang concept sa to kay nagasugod kita bilang bagong pungsod and we are fighting for our autonomous country na ang aton mga public utilities, ang aton mga delicate nga mga serbisyo publiko kinanglan ang makauyat o makapanagiyat ang mga Pilipino. Kasi bago lang ta nagpakigaway kita batok sa mga foreigners, then all of a sudden iatag mo ang control sa aton mga public utilities and public services sa mga foreigners. Daw pareho lang na nga nagpailalom kaliwat sa ilang pagsinakop. But then all through these ages, all through these years, decades, daw nag-develop pala ng ginatawag nga global consciousness, no? Interglobal connections. That's why may kita mga ASEAN, may mga tariff agreements among other member nations. Kung sa una pa, hindi mo na mabaton, subong baton mo na kay amo na more or less ang daw demands ang moderno nga global nga mga kinahanglanon. Tapi nagid sang pagtuhaw sining COVID-19 nga crisis. Okay. And then almost everybody became a victim. In fact, I would say everybody became a victim, no? To a certain level lang. So, ang aton gobyerno ninguha kung paano kita makarecover sa aton ekonomiya. Isa sa mga gintanaw nilang modus sa muni ang pag-allow sang full foreign ownership basically sa tatlo abi ka mga cases ng aton public services, ang telephone companies, ang railways, kag ang aton mga commercial airlines. Airlines, oo. Oo. Kag sa ila pananaw, this could spur a quantum leap sa aton recovery sa ekonomiya. Well, kung tanaw naton may danger, of course there is a danger. Kaya ginatagaan mo kay gayunan ang foreign investors managiya in full kag mag-control sini nga mga dalagko and very influential institutions sa aton pungsod. Ang aton Pilipino nga kapitalista hindi makabato sa foreign capitalists. So, kung imo tanawon from that aspect, tuman ka delikado because posible hindi kita mapirdi kag wala sang gera nga tiruhay at yanay. Pero ang gera kag ang domination din naman maabot paagi sa economic imperialism. So, kung danger ang ambalan, there is a danger indeed. But that again addresses the vigilance of the Filipino entrepreneur. And then, however, hindi naman mabasol ang ating mga legislators and ating presidente kaya ginatanaw nila immediate recovery. Kag ilag na panulok na kung saligan lang nato ng ating mga domestic investments, so hindi ni kapable to provide us sa mga handom naton nga dugang negosyo, dugang employment, dugang kapitalismo, dugang business movements. So, kung magsalig lang kita sa aton mga investments domestic lang sa subong, guys, somehow ang ila pananaw daw dugay pa ta maka-recover. So, ang akon lang yung pangamuyo nga tani taling ginapulbaan ko honestly bombudan mo ginapulbaan ko knowing our sense of vigilance as a people and knowing our tendency to be subjugated lang so kadali sa aton duko kag surrender no bisan wala sang sakto nga pagpakig-away
subjugated kita gilayon. Doon mo na ang kalidad isang Pilipino nga culture. So ginakulbaan ako na kung magkakalagto na di ang mga foreign investors and will have full control over all these public services. Yes men na lang and yes women na lang kita nga mga Pilipino. Sir, bago sa imugin mention ba lang masyado ka may danger, no? In what sense abi pwede na to further abi ma-elaborate pagid ano nga mga danger abi kangay sang ano halimbawa kung may aranasang full ownership ang foreign national sa aton nga mga airlines, sa aton nga railways kag subong man sa isa pa gindi, no? Airlines, railways and telecommunications na telcos. Ano like for example ano nga mga danger abi ang kuha na sa aton, nagatamwa sa aton? Kung badan magsinig ka full ownership, full control. Oo. 100% na magsinig ka full, 100%. So they can decide to stop anytime. Mm-mm. They can decide to transfer these capital and then resources anywhere, anytime. Mm-mm. And then they can decide kung ano ang ilang patakaranda sa ilang mismong kumpanya. Of course, subject to our domestic laws. But then, kung full control sila, naturalmente, ang ilang decision making in every step and every movement sa ilang negosyo, ang ilan na pirmigidya interest ng ilan namon. So that ang interest natin ng Pilipino will always be secondary or tertiary. Okay. Or even last, no? Ila ginaya intereses ang ila daunahon. Pag wala na sang full ownership foreigners, wala na kita sa ginatawag na restraint. Okay. Na pang-domestic. O kaluluoy kita kung anong yung decision sa ilang mga panya. So I hope lang ang mga investors na masulod will be really that conscientious and responsible. And although business-oriented ni sila, I hope they will always consider the humanitarian side of the business. At ang aton sense of nationalism. Iti napilitan na kita nga magsulod sa amon nga sa isang sistema sa negosyo bangod sang ginatawag nga emergency tugas ang krisis sa COVID-19. Hello sir. May tendency kung foreign national ang mag-operate, may tendency nga pati lang ang mga workers halin man sa ila iyang pungsod or may tendency man nga 50-50, may mga foreigners nga mga trabante kay mga Filipino nga mga trabante may tendency ayhan nga makaangkon sang discrimination. Well, as I said, magsiling ka 100% kundi full control. Hindi lang supervision kundi control. There is a distinctive big difference between supervision and control. Ang control, you decide everything there, of course subject to legal limitations. Kung ang employment nga ginatawag, posible gusto nila ganan mga foreigners na silang sila mula nila sa liga namon. Kaya mo niya ang mga tao ang may kalidad suno sa ilang foreign training. Who can dictate upon them? Kaya sila ang nakibalo sang maayo para sa ilang kagalingon and they have the full control over the company. Okay. So, isa na sa mga danger nga makita natin subong, no? Kag ano ang posibilidad sila diri? Paano magkabuling ni sa aton ekonomiya kung tagaan naton sang full control ang mga foreign investors? Well, kung tanan nga mga manugtrabaho foreigners, hindi ihadong aton mga pumuluyong Pilipinhon. Kasalig kita nga makagenerate na employment. So, ang aton nga pagsalig nga mga kumpanya katulad sina, kung magpadamo sa mga employment opportunities ang obra nila mga Pilipino. Pero kung in the exercise of their full control, sila pananaw, hindi Pilipino ang kinanglanon, kundi foreigners, it does not serve the very purpose. So I hope lang I hope lang mangin very responsible and conscientious na mga kapitalista na masulod sa amo na nga mga negosyo sa Pilipinas. May posibilidad man yan, sir, na... Go ahead, sir. Bubudan, it does not mean that they can dismiss immediately sa mga Filipino workers na arada subong.
that is subject to the legal limitations man sang aton diri pungsod. Okay. However, ina ang mga trabahantes nga Pilipino nagatubo, nagalabot sang retirement age, may mga kaso either administrative or what, and anytime they could be changed depending on some just and local causes. So the tendency is ilisan nila sila sang as competent no less, no, or more than competent than they are. And ang training sini sang ilang mga workers would possibly be somewhere abroad, and hindi mo ni sila mabasol kung maghimo sa conclusion ang inogbulos nila may competence nga ilang masaligan. Okay. May tendency mga yan, sir, nga ang aton nga mga local, abi nga mga investors, kaangay, abi isang kung makasulod yun man mga foreign nationals, kag maka full ownership sila sa, kag full control sa mga airlines, ang existing bala naton may posibilidad dayan nga sa uli daw hindi na makakumpit kag tuluyan lang magkaladula na lang ini kag magapanggibabaw na lang ang mga foreign investors nga maga-operate sa aton mga airlines. Well, posible man na. May mga retail effects na mo. Di ba? May mga wholesale retail effects na. Ang epekto sina ang mga tentacles sa mga influensya nila sa ulihi, especially knowing the culture of the Filipinos, nakadali gullible and nakadali ma-subjugate. So of course, hindi madula sa aton specialmente mas personally at sa akon. Hindi madula ang kabalaka nga it poses a big hazard sa aton mga pungsod, sa aton ekonomiya, and sa aton sa ulihi independensya. Okay. So, daw ang tendency sinigani, daw hindi gini siguro beneficial sa aton ni ang paghatag naton sang full ownership daw sa mga foreign investors, mga foreign nationals. In fact, Bumbudan, ang isa sa mga receive nga foreigners nga pwede i-allow ang ila kontrol mo ang Chinese investors. Iti bisan wala pa na gani ang mga kasuguan ang control sa mga Chinese and foreign Chinese investors diri sa pungsod sa Pilipinas, terrible na, very much. Tama ka dominante. So with that legal permission, it is not remote na ang Chinese business control will really be dominant. Doon naghahanap naman ganito si Elon Musk sa Pilipinas? Amo gina ang posible. So especially mayo lang man exit na si President Duterte because all of us have some kind of a perception ang iyang relasyon sa China daw extraordinary. Okay. So hindi bala? So hindi some kind of cordiality that our president before him were espousing, kundi though he took more steps beyond the ordinary sa iya relasyon sa China. And therefore many entertained some fear, apprehension nga ginaamat-amat kita control sa Chinese businessmen and Chinese government for that matter. In fact, ang aton dira control sa aton West Philippine Sea, kung imo tanawon, tama na ka-diluted. Kag daw wala na gani kita control. Daw kita na gani gina-control. So ina pa lang makita nimo nga where the Filipinos seem to be ginaamat-amat bala subjugate, daog-daog. Daw ang tendency naton daw sige na lang ta pabuli basta makapabuhi lang ta, makabuhi man ta sa pamilya ta. Daw amo na lang tendency naton ginaulat ang maximum tolerable point for revolting and action. So I hope hindi kita maglapot sa nga kaintangan. Pero sir, apisar pa nga wala pa sa amendment sini. Kadamo naman sa mga businesses gani bisan pa diri sa syudad sa Bacolod nga ang daw ginapagwa lang man nga hindi gid sila may full control kag full 100% owner
sa pila ka mga businesses. Pero ang actual niya, sila ginang 100% ng mga owners. Damo din sa mga Chinese nga mga negosyante. Subong gulpiada naman dinagsa din sa Bacolod nga may mga balaligyaan. Sila naman daw 100% nga nagapanag-iya? Actually, that is correct. Gagamit lang sila mga dummies. No? Pero at least sa sinang sitwasyon, may legal restraint pa. Oo. Di ba na? May harap pa restraint legal nga hindi sila kapagusto kay bangod under the law. Basta lang sila sa amo ng tarik ng control. So, bisan dummies ang ginagamit, at least ang dummies somehow present some kind of restraint. Okay. Hindi sila kapagusto sa luyag nila himuon. In this particular case, with the amendment of our Public Service Act, ang legal restraint in terms of full ownership sa amuning nga mga financial institutions natin, madula na. Then, paano sila? Full-blown activism. Paano sila? So, basta hindi lang sila mag-imo illegal, they can do that. So, if they hire all of them foreigners, as long as they comply with the legal requirements, they can do that. Bangod sa sinisiguro ng kasuguan daw, ginakuha natin sa ila ang pagpangalagag. Oo. And then, of course, they can decide whatever they want to do with their business. Kaila na mo. So, kung kuhaon nila ni tanan ng mga investments, transfer nila sa Indonesia, Singapore, where, why sa mga mapilin? Kaya tanan ng investors na, foreigners. Whereas, kung may 40% mga Pilipino, at least, o 60% Pilipino, at least 60% pabilin sa Pilipinas. Alona nila 40%. Kagang income nila, ginasuyop na nilang kwarta sa Pilipinas, dahil man nila sa ila to pungsod. Precisely, manabot ko silingon, they can transfer their investment somewhere else fully, where they perceive they can earn more and profitably. So, imbis nga makabulig pa kung tani ini para mag-circulate ang kwarta di sa Pilipinas, kaya makapanami sa ekonomiya, at ginakuan kita daw kung baga daw mga Dracula, ini sila nga nagkagat sa itong liog, nagsuyop sa dugo ta, sir? Yes, pero of course that is a law, and the law is a living organism. It can be amended, modified, revised, repealed anytime, depending on how it will be received to be best for the country. So that will be a big challenge to our legislators and our next president. Okay. Sir, ang mga BPOs, makonsider tani nga public service or public utility? Well, BPOs, mga public services, manaw nagka-cater na sila sa mga manang public service nga term ka public utility. Mga mga ano man lang mga synonymous man ang mga terminologies. Like for example, ang mga buses, public utility vehicle man na. Si public service man na, kanaga-servisyo publiko. Gani? Ang BPO, public outsource business, nag-servisyo man na sa publiko. However, lain-lain naman ang kalidad ng ginatawag nilang public service. Lain-lain naman ang kalidad ng ginatawag sa public utility, like the common carrier. Mga jeepney, taxi drivers are common carriers and they are public utility. Airline are public utilities, they are also common carriers. So mga BPOs they are all performing public services. Hello sir, ang mga BPOs diri sa aton yung pungsod, ano ni siyang status ini? Ang ownership sini paano? Well, kung korporasyon ka diri sa Pilipinas, 60-40 man na dapat. 60-40. So, pero sa sining nga panibag-o nga ang amendment sa sining nga Public Service Act, mahimo nga sa palabuton mangin 100% ang gilang ining mangin 100% ang ownership sa foreign investor. Well, that does not sound to be included sa enumeration. Bakit? Telephone companies, although ang BPO, telephone man na mo. Mo gani. Basi now. Telephone man na. Ito rin di kaya mga telephone companies. They are not engaged in the like sa mga ginahimo sa mga telcos na negosyo, no? Sila yan gamit lang sa telepono na ginabayaran Manila sa telephone servicing companies. Kliyente sila, sir. Kliyente sila yasang telco. Oo, kliyente sila ng telco. Kag sila may mga kliyente man. And they serve their clients using
the utilities nga gina-provide sila sang telcos, mga telephone companies. Okay. Sige. So tanawon talani kung ano ang mangin palabuton kabay pang sa pag-allow sa mga foreign investors nga maka full control sa aton nga airlines, sa telcos kag subong man sa ano pa gining isa ni kabay pa nga mangin competitive man kita nga aton nga mga local investors maka-compete man sila, sir. Kaya mo, 3 basic financial business institutions, natawag ko institutions, railways, airlines, telcos, ginoon mo na. Terrible na. Communications na, telephone companies, railways, land transportation, ang airways, air transportation, imagine mo na. Aha. Amo gani man. Sige. Anyway, sir, salamat din sa mga oras, attorney. Lastly, ibong mensahe sa aton mga katawahan. Yeah, then we have to be very prayerful and cautious about this, because if you can fully control all these basic business institutions, you might be able to control the nation overnight. But then I hope that the control will be beneficial to our people. Mm-hmm. So let's just continue to be vigilant and to be prayerful for our nation, especially that we are looking forward aton palabuton election, both national and local. Let's be wise, please. Let's be prudent. Let's be prayerful. Let's be responsible in our electoral exercises. Thank you, and may God bless us all. Si Councilor Attorney Renisito Rovero, aton nga resource person, may kang tanong sa sining pag-aprobar na ni Presidente Rodrigo Duterte sa amendment sa Public Service Act, Commonwealth Act, ini mga kabinan 85 years old na nga kasuguan nga tigin amindaran kag makaangko na karon sa full ownership ang pila ka mga foreign investors sa pila naton ka mga public services kagay sa airlines, telco kag subong man railways. Titanaw naton kung ano mangin epekto sini makabuligan sa ekonomiya sa pungsod Pilipinas, or ba si suyupo niya ang kwarta di sa Pilipinas kag daloon kung sa di man ang origin nila kag imbes nga maka-circulate ini sa aton pungsod hindi na maka-circulate kay gimpang suyop na nila bla 14 minutos sa kaligan sa tag ng launa diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay. So tumagabalik mga kabayanan ang ini nga palatuntunan pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik mga kabanan sa ito ng pagpangalaga diri sa panatuntunan Bumbuanay sa Udto, 18 minutos na kiligad sa tagna nga launa. This time ko na ito report ni Bumbo Dennis Rubica. Ang panumdom ni kag panawagan ni Governor Eugenio Bong Lacson sa mga local candidates nga sa pag-umpisa sa local campaign period, dapat mangin responsable kag ipaiway ang ipaluntad rather ang kalinong, no? Kag wala iya sang parang wala sa mangin problema sa kundi man nga area diri sa aton nga probinsya. Yari ang report Bumbo Dennis Rubica, please come in. Daniel, sa pagsugod sa local campaign, no, sa maabot nga Biyernes, no, this coming na Biyernes, Marso 25, manuning adlaw, no, sa pagkampanya sa aton sa mga local candidates, no, for May 9 election Bombo Dana. So may apelasyon, may panawagan si Governor Eugenio Bong Lacson sa aton sini nga mga kandidato, diri sa probinsya, especially sa mga highly contested area, timara gimabudan na mga banwa, kay syudad nga medyo makabig nga may enkwentruhan na gid ba, no? May mga away, no? Especially sa posisyon, no? Sa pagka mayor abi bumudan, no? Kag of course di sa probinsya, as early pang ma-report nato timiyari kita 18, no? 18 ka mga lugar nga ginakabig areas of concern, no? This coming May 9 2022 election bumudan. Tisunod sa kay Governor Lacson nga dapat tawayon lang, no? Mangin peaceful lang nga to sining kampanyahanay sa maabot yang nga magsugod sa Mayo o Marso 25 Bombo Daniel, no? Kahit may mga sa May March 25 sa ating informasyon may mga gilman niya bumudan nga may mga opening salbo sa ilang kampanya, no? Especially sa norte kag sur nga bayan sa probinsya kay bumudan sa kay Governor Lacson sa March 25 dito siya matambong, no, sa opening salbo sang campaign sang LG sang gapapili mas pagkalkalde dito sa may syudad diya sa Escalante, ha? Kay based sa plano diya sa aton gobernador nga matambong siya sa mga local campaign activities, no, sa mga alkalde nato diri sa probinsya. So mula yung apelasyon, parawagan niya ati tawahayon lang, no? Maging matawahay lang ato ng eleksyon kasi technically election na after election balik naman tagapon niya sa normal na to nga kwan nga hilikoton na Bombo Daniel. Nang pamatyan na ang pahayag ang apelasyon ni Governor Eugenio Bong Lacson.
Well, this is also a challenge on the LGU, no? Especially those na identify as hotly contested. This is a challenge to prove to COMELEC, to the authorities, that you can hold an election that is fairly peaceful, no? And honest. No? So, ara na sa mga LGUs, ara na sa mga kandidatos, no? To behave in a manner that will maintain peace and order. It's gonna be an exciting 45 days, no? We just hope to maintain peace and order diri sa Negros, and I hope na ma-maintain man nato ng status nato sa as far as the pandemic is concerned, which is very low risk. With the improvement of vaccination, probably we can already be reduced to level 1. No? But level 2 is fine with me. No? It's really fine with me, especially in a campaign. I know mabudlay ni ng social distancing. No? Mabudlay gini. Let's be honest. But let's just protect ourselves by using the face mask. Maupod ko sa mga LGUs. No? May mga invitations na ko na mag-upod sa ila kampanya, and of course I have accepted it, no. In most cases siguro mas split na lang kami ni Vice Gov Jeffrey Ferrer para mas damo kami ma-cover on a daily basis, no. Anyway, we are both carrying the tandem and together with the LGUs, no. So Bamudana si Governor Eugenio Bong Lacson sa gabay pa na Dennis. Yes. Ang mayo lang niya subong sa probinsya kay hindi niya magkapartido ang vice governor kay ang gobernador, pero tandem sila. Yes, amo nang marami kay local party yati kasi magati muda ti may mera man sila kuvinat mo lain lang galing ginasuportahan sa mga nagapadlagan presidente. Correct. Kung naman lang ito siya magkatuway sila sing kandidato sa national, pero local ya upod sila gyapon. Daniel. Do kayo unique no para mo sa ibang labumudan nga mga setting sa ibang mga lugar nga kunang gobernador kay vice gobernador magkatuhay ang partido, magkatuhay ang kampanya suportahan nasyonal do ka init man sila puno sa probinsya do kay unique mo no na lain ang local party lain wala suportahan sa pagka presidente pero sa kampanya ya lokal ya bumudan upod sa gapon no totoo mo dito ka pinasay niya guro nga sa isang political settings or scenario diya sa aton nga probinsya no bumudan sa puti gabay pa no kay ti apuntom la tapos ng election although nga hindi mas la the same position ginapadalaganan pero ti nakalilain nga di sila nga political party kung may mo malang ni Gov Lacson kay ni Vice Governor Ferrer nga nagahirupay sila iya nga duwa bisan di sila magkapartido ti nga hindi pwede may mo sa nagaingkwentuhan hay man. Correct amo ganun na bumudani ko do patanawon do sa ibang lasi ko do kayo Nick ya di sa Negros Oriental no nga ay ba niya to dia maglain ganing partido lain ang suportahan sa baboy do sa lokal dito ga sinampukan ay man o ti sa to no upod mas lagyapo niya magkampanya no para iya sa lokal nga level no sa Negros Oriental pumunta ko sa Bagay kung tawag mo kasang mga supporter na gusto masabat mo may pilab na ko sa mga supporter gisa makidato ko sa damo lang magahod no kag masabat-sabat yes may aram magani mag-asawa nga ang bana Bongbong Marcos ang asawa Lini Robredo okay man sila nga duha para waywasi abot tao para waywasi pagka mapirdi si Bongbong ara gyapon sila kay Lini kung mapirdi si Lini ara mangyapon sa kay Bongbong daw ay ginlutsa na tingin niya ka wise no masiligaw para waywasi Kaya kita biyara mo bumadan sila nga may mga isa-isa sa ato mga personal choices tama na no
Gani kaya mo nablasin nga ti politika after election balik man tagapon tanan, no? Amo na nga nito ti ko sa ni mga politiko iya nagpapili ti kod in kontra sila sining election after election ti iro biyanay man sada kinilahay man sada naman sila gyapon na basta ang mga suporte ko sa damo ling mabulubudlay, no? Nga ilinaway mga mag-ahod kag timo do ti privileged bala at mga pilasyon sa ato gobernador nga ti dapat i-maintain talaga ang kalinong, no? Kag tawahan dito sa probinsya this coming, no, pagsugod na sa kampanya sa lokal sa abot nga Bernes Marso 25. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ini si Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol. Nagdulong siyo sa oras 27 minutos na kaligad sa tagna nga launa. Ang politika hindi mo yung mapatod, hindi ka gani makasiguro kung may ara pa sang sinseridad sa mga nagapadalagan kay sa mga partido. Banwa nga ang makasiling kita sini. Can you imagine nga sa Subong ang pinakalitis naman nga nagwa nga report nga ang PDP laban ko si faction nagpagwa na sa ilang manifesto of support sa kandidatura ni Bongbong Marcos. Sa nagligad to daw nagpagwa man to sa statement nga lini rubrido sila. Pero subong may ara naman sa official statement. Nga ginpagwa ang PDP laban ko si faction nga magasuporta sila sa kandidatura ni Bongbong Marcos. Pero kay balubla kamo banwa nga ang PDP laban daw, ang PDP laban gintukod ini nga partido agud kontrahon ang partido nga gintukod man sa tuanay ni the late President Ferdinand Marcos. No adumduman nyo to ang partido ni Ferdinand Marcos ang kilusang bagong lipunan or ang ginatawag nga KBL. Ang iban ang tawag ang iban niya ang sa mga ulihing tubo na lang niya subong ang pagkaintindi nila sang KBL inang sudan nga KBL. No nga kadyos baboy kag ano pa ginagaring L. Kadyos baboy kag basta langka KBL. Amo lang na ibala sa ulihing mga tubo. KBL, kadyos baboy langka. Pero ang KBL banwa amo ni siya ang partido ni anay presidente Ferdinand Marcos, ang amay ni Bongbong Marcos, kilusang bagong lipunan. That's why nga may kanta nga bagong lipunan, may bagong silang, bla bla bla, no? Bagong lipunan. Kag tungod sa tong time nga, sa tong late years na lang, mga late nga, mga ulihin na lang nga mga years ni Presidente Marcos nga doon naglala ng sitwasyon sa Pilipinas, may nagkontra sa iya nga partido, nga gintukod, agud nga kontrahon ining si anay Presidente Ferdinand Marcos. Amo ning PDP laban. PDP laban. May laban sa kaila awayon ang KBL mo. That's why PDP laban. The same PDP laban nga nagkontra sa kay Marcos, Presidente Ferdinand Marcos. Amo man karon ang nagpagwa sang manifest of support sa kandidatura ni Bongbong Marcos. PDP laban. No, kita mo lang na kung anong irony. That's why, sa aton nga mga kauturan, hindi kita magpadala-dala sa mga kung ano mga matamis nga pasalig sa mga politiko or sa mga political party nga daw manugi kita kadipinsa sa mga political party. Kag sa ilabinagit sa mga politiko nga daw manugi kita kaya mo ng aton nga partido. Kaya ang partido naton, ang partido subong nga nag-exister, nga amo niya nagakontra man siya sa kapartido, basi magabot ang panahon nga magaugyon man na siya kaya maghirupay sila. O, titanawan na tabo subong. Tito, hindi gani kita maka-expectar nga PDP laban, magasuporta sa kandidatura ni Bongbong Marcos, nga PDP laban, gintukod na sang una sa pagkontra sa partido nga KBL.
Kita nyo naman wa. So, sugod subong kinalan nga gamiton ta nga aton nga utok. Hindi ta magpangaway sa aton nga mga abyan. Kaya ang aton abyan, amo ning aton nga madangpan sa ital-ital. Kung may mga rimalasog nga katabo sa kabuhi naton, aton nga abyan ang aton madangpan. So wala na tasang pag-iilinaway. Amo man ang panawagan ni Governor Eugenio Bong Lacson. Ipaiway naton ang paglinaway kag kinalan na makangko sang katawhayan durante nga nagapatigayon sang kampanya. Sabi ang kalinya ko ang report ni Bombo Ansin Sorilla. Balikan naman natin liwat to ang sabahin sang transport strike nga natabo kagapon. Kag ano ni ang pila ka mga dialogo kag ginapatigayon, may patigayon nga dialog si Congressman Gerges Sataya, pero kagabi pa lang doon naabot guro ni Mayor Bing Leonardia nga mapatigayon sa dialog si Congressman Gerges. Unahan tabla. Kagabi pa lang nag-dialog niya si Mayor Bing. So yan ang report, Bumbuan. Please come in. Upudan, malawig-lawig ning dialogue. Pero subong ya, upod ang LTFRB, no? Ang Land Transportation and Franchising Regulatory Board, Gen 6, parigidri, no, sa may syudad sa Bacolod, meeting ang transport sector. Nag-abot sila Bombudan. So, sa pagpulang gid natapos na tingala na Bombudan, sa pagpulang gid natapos, no? Kaya nga, na-delayed man sila halin sa Iloilo, syempre nagroro sila Bombudan, and then pag-abot dire, alas lapit na 12 noon, that is why, nagduha ka oras nga dialogue, dito hindi pa tani mapaggar ng mga drivers, hindi damo, ibubunot, Bombudan mo, luwas ni sa fuel subsidy, pero at least napamatian, kaya ang pinaka-concern Bombudan, paano mapalabot sa mga drivers ang fuel subsidy? Try to imagine, Bombudan, sa 3 ka tranches, kundi ang fuel subsidy nga ni because of the pandemic mo, no, diba? Naghatag ang gobyerno. Sa 3 ka tranche gali ya Bombudan, ang kakatabo ya, way ka diretso sa mga drivers, ang kakatabo, operators ang nagaganar, no? So, meaning, in fairness sa ila, may kausagid bala Bombudan. So, sino matulo, manluwa mo mamati sa ila nga, silang gaputoy-putoy drive, igumura Bombudan, hindi ka nabot sa ila, kay do mga 15% lang sa ila ang nahatagan. Kung sige nun, operator yung kalakab. Gani, amo ni basically ang pinaka-concern nga sa ika-4th tranche, paano ini mapalabot sa ila, Bombudan, nga sila gidya mismo ang makabenepisyo sini. That is why nga amo gid ni ang pinaka-ultimate goal. So although wala diri sa Director Osmeña Bombudan, ginbira pa ganin nila mo si Director Osmeña, kung kami ganing magkakinahanglanon, waay, pero kung ang Yanson gani, kung ang Ceres gani, ara siya yung patulutugnaw sa SEDA. so amo na Bombudan ang ano ni gani, ang ilaman nga ginawangal nga for them ka-unfair. Kaya ginpadalan diri ni Director Osmeña, mga mga staff niya man dira ya Bombudan sa LTFRB. Then so ginpamangkot kay ina, pila bala ang numero sang mga drivers na mga benepisyo, wala man sila number Bombudan. Ari ba na Bombudan, reaction lang ni Congressman Greg Gasataya, no, sa sining ginpatigayon nga dialogue. Kaya balik ko na Bombudan, bago lang gid ni siya natapos. Kong si Bombudan sa piyak nga linya, Kong. Ay, Bombudan, mayong hapon si mo, may hapon gid sa itong matagpalamit. Oo, mayong hapon man, Congressman. Ti ano to ang nadangtan sa dialogue daw na hibaluan gid ang kamaturan kung paano yang daw ang mga drivers gid ang nanging kawawa subong kay mga operators daw may ang tiba-tiba. Amo nang amo nang kontenido gitabi Bombudan sa aton mga transport sector nga nag-attend sa sining hearing at ila gid din palabot ang ila sitwasyon, ang ila eksperyensya, ang ila nagyan, much more ang ila gitabi in a way of frustration, no? At supposedly ini nga mga drivers sila ang mabaton sang fuel, sila maka-avail sa sining subsidiya sa gobyerno, but wala bi kalampot sila. Kamutugin palapot nila sa LTFRB. Ti ano ang mahimo sini nga panugyan karon? Ano ang posible nga himuon nga tikang sang LTFRB para mapasiguro, ma-ensure naton nga ang nagakadapat nga magabaton sang ayuda amo gid makabaton? Well, Bombudan, una to nga kwaon ang database ng LTFRB, kung bala pila kabilog ang na-allocate or ang para diri sa Bacolod, pila ang maka-avail.
Then number 2, i-discuss nila ang proposal sa transport sector na masubmit sang list ang transport sector na amuni ang mga jeeps, amuni ang alan sang franchise owner, amuni ang mga drivers. So para at least mabunggo sa LTFRB sila sining lista, Bobodan. Aha, sige. So magluwas sini ano pagid ang mga hinaing sa mga drivers, Congressman? Ang isa pa diri Bobodanti ang ilang prangkisa ining sale and transfer, no, ngati hindi allowed up to this time. Ang ila reklamo ngati may iba niya nga mga kuan, may iba niya nga mga franchise operators na or ibang operators na ang franchise ginbarigya na bala sila, so hindi ilangalan. So hindi sila maka-avail kaya tuto sa previous owner ang card, no. So amo the usual nga mga reklamo nila Bobod. Okay, so ano ang mga himuon naman niya sa congressional office nimo kom? Well, ang sa part Bobodan, after this dialogue, makulat kami sa response from LTFRB, and then probably we'll schedule another round of dialogue with them. This time nga po kay Director Ospenia, then ipalapot man ako kay Chairman Delgra sa LTFRB ang sentimento dere sa mga drivers, no, and on the part ni Congressman Paduano, iya man ipalabot sa kay Chairman Sarmiento sa House Committee on Transportation ang mga sentimento dere. Aha. Sige, kabay pa nga matagaan man sang hustisya ay ning flight sa aton nga mga drivers nga daw sila gid ang nangin makaluluoy subong, no, kag nakita man naton kung paano man nila pangabudlay sila, may mga pamilya man silang ginasagod. Kung Congressman Greg sa taya, sir, maraming salamat sa imong oras. Salamat Bobodan. Okay, Salamat Bumuan. gid na Bombodan, nabatian naton si Congressman Greg Gasataya. Mo na balambal naton Bombodan kung pamatian mo gid tuod ang concern sa mga drivers, may kausagid ni sila, no? Kung sa kugdugo ka biktima, gid bala sila ya Bombodan sa sitwasyon nga pareho na imaginon mo atong hinambal naton nga 3 ka trans Bombodan, 15% lang sa ila ya nakabakon, the rest Bumbuan. galuoy gid bala, no, Bumbuan kaluoy naman ang gid tuod. kapila ta kabisis Yes. gina-discuss na di sa kahanginan mo. Oo, Kini sistema oo. sa pagpangatag sa nga gobyerno sang ayuda nga Oo, daway gid sistema. niya tupa ni. Kay Yes, ang correct. pagatupan sini sa lain naman yung mga kamot mo. Yes, kabay sistema gid Bombodan. Ti kabay pasubong ma-resolve because hali na mismo sa drivers, ginpanabuot na ni nila mismo sa LTFRB nga nagkadto dire, although wala di si Director Ismenya, but I'm sure ipalabuot man nagyapon sa iya sini nga mga staff kay Director Ismenya. Ang pinaka-concern sa mga utod naton nga mga drivers Bombodan, ang isa pa gid Bombodan ka punto nila kay ina is kundi may libre sakay program. Tiyan ba nga kami may libre sakay, sakit amon buot, makitaan ang seres nga sila pa yang ginhatagan sang gobyerno, sang otoridad nga maglibre sakay. Kami nga ordinaryo nga tawo nga makagadar during the pandemic, wala. Tiyan Manila, di nang hustisya dira. Kumabatian mo gid sa Bombodan ang ilang mga concerns. Do mahambal ka gid nga ituod ang kausa ni sa mga drivers naton dapat gid niya Bombodan. Pero so, Bumbuan, yes. kasi gina-refer nila nga libre sakay ito sa nga series sa itong pag-pandemic gid. Ang gina-cater man nato series, di ba mga frontliners to? Oo, mga frontliners Bombodan, pero ginahatagan na sila budget sang gobyerno, correct. Oo, ginabayran sila Bombodan nga supposedly amo ning ginambal tani sa mga drivers na lang to nga dris dalom bala. But then tapos naman Bombodan, no, why na may mahimo. So mo lang nang air out nila nga mga concerns, Kaya hindi no? ganito sila nga libre sakay nga ginlibre sang Vallecard Transit, no? Iya gitagari Bombodan sang gobyerno. Iya to ya sang gobyerno. Kanami gali. Amo na amo nang sakit. No, ba't mo kay na do mambal ka gidahay kausa nga Nakabatsag ka man kaluoy sila Bumbuan pag-attend mo na ba? Oo, that's why bala Bombodan nga hindi mo man sila ya mabasol kun nga nga gahibubunot sila subong kay do nakabiktima man sila bala Bombodan, no? So, Bombo Daniel, amo ni so far ang update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udo. Kini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilia. Kabay pa nga matag sa kay Juan ang para sa kay Juan. Give to Caesar what is due to Caesar. No? Iatag sa driver ang para sa driver, kung may araman para sa operator, ti baturon man sa operator.
Pero sa nasiling ko na, ang pinakalubos nga naapektuhan ang mga drivers, although nga sa nagligad nga pag-ECQ naton diri sang kasagsagan sa pandemic, nakabulubatak-batak man sila pagi sa pagpasaka sang plitihan. Pero tinawa mo naman sa gyapon kay tungod nga 50% man lang tong pasahero sang nagliligad yung mga tinuig. Subong naman ni nagbalik banwa sa full capacity. Di mo naman na naduga nga na timingan man nga nagsaka man tuman kataas kapag saka sa presyo sang gatong. Subong nagduo naman na saka panaog sige lang panilagan ta lang kung ano ang madangtan sini. Paghimakas ang sekreto. Kailangan maghimakas kita. Wala na kita sa nagakigong oras diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Obda na naman kita buwas upod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon.
Maayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagplamati. Sa aton si Masuki sa mga nakatuni na sa aton sini nagasagabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilisuan sa inyo si Tagsa Kamaradyo. Hello, hello, hello and good afternoon. Sa malabutan sa aton si paguragwag, no? Sa tanan dira nga malabutan sa aton si paguragwag pinaagi sa aton sini iya nga frequency ang 630, no? 630 kHz sa lilisuan sa inyo si Tagsa Kamaradyo. Ang radyo nga pwede gid maliso. That is why ginatawag ina nga lilisuan sa inyo si radyo kay pwede gid maliso, no? Ang aton siniiya ginapanagtag ng mga radyo mga kabombo, no? So sa tanan dira nga nakatuni na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz sa 630, no? Sa inyo sini nga radio dial. Good afternoon, no? Sa tanan nga malabutan sa aton si paguragwag. Hello, hello, hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gyapon, welcome. Gina-enjoy kita pinagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan, mga kabombo. So sa tanan dira nga ara na, nakatune in na, nagapamati na, bisan sa aton siniiya nga Bombo mobile app mga kabombo, sa aton siniiya nga cellphone, no? Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. No, sa aton sini nga cellphone na download na ninyo dira, no? Downloaded ng aton sini nga Bombo mobile app sa inyo sini tagsa ka cellphone te. Wow, well and good mga kabombo, no? Para nga makapamati ka mo anytime of the day, no? Sang crystal clear nga live audio streaming sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Sa tanan dira nga ara na dira ho. Hello and good afternoon, no? Gapamati sa ila si tagsa ka mga cellphone kag subuman sa aton si mga pinalangga nga mga tagplamati sa aton si Masuki. Sa mga nagalantaw na dira sa aton siniiya nga Facebook Live, kaway-kaway sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga nagalantaw sa Facebook Live. Hello! Sa aton man nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Sa YouTube, ara naman kita, no? Makitaan kita mga kabombo. Aber, kamo dira sa YouTube, no? Pareser naman kamo dira, no? Sa mawala pa nakalantaw sa aton singa YouTube channel, kadto kamo sa inyo singa YouTube app, mga kabombo, kag look for the search engine and then i-type ang Bombo Radio Bacolod, mga kabombo, agod nga ma-enjoy ninyo kami, no? Makitaan ninyo kami, mga kabombo, pinaagi sa aton sini nga YouTube channel, kag syempre pa ang aton sini iya nga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no? Pwede ka mo dira ka-click man sa aton sini iya nga bell, no? Para anytime of the day, no? Ma-notify ka mo sa aton sini iya nga bell, mga kabombo, no? I-click ang bell para ma-notify ka mo sa YouTube nga we have already our live streaming. Just like now, no? I know, gin-notify ka mo sa YouTube nga ara na ang aton siniiya nga live streaming sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Subong nga adlaw mga kabombo, no? Sa nasaling ko na Martes. At sa 22 sa bulan sang Marso tuig 2022. It's the third 22, no? Apat ka 2, no? Kay pet sa 22 sa sining tuig 2022 mga kabombo, no? It's the 22, it's the 22nd of the month of March and the year 2022 mga kabombo, no? So grabe, no? Tuesday. Kamusta ang aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta aton si Masuki man? Tanan kamo dira nga nagalantaw na sa aton sini iya nga Facebook Live. Hello and good afternoon. Kag syempre pa, tanan kamo dira nga nagalantaw naman sa YouTube channel. Hello man and good afternoon, no?
ara na sila dira sa aton sini nga YouTube channel mga kabombo, ang aton sini iyang nga mga kauturan. Kag sa sini nga hapon, mayara naman kita mga kabombo sang pagabasahon nga True to Life Story, no? Ang inyo sini mga kasaysayan. That is why ako, no, si Miss Jazz, ang inyo diri nga kubos nga alagad, no, invite gid sa inyo. Kung may ara kamo dira nga mga kasaysayan nga hindi gid ninyo malipatan, no? Nga makuhaan bala naton sa leksyon kay inspirasyon when it is already read, no? Sa diri sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang, no? Makuhaan gid sa leksyon kag inspirasyon, no? Sa tanan dira, aber email sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info mga kabombo, no? Kaga pwede man isulat, no? Tinaagi sa aton siniiya nga a traditional way of sharing our True to Life stories. So, i-address sa aton sinik hapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Manalagan, Bacolod City. No? Pwede man sa aton si Facebook page, ibutang sa inbox, di gani isa, aton siniiyang private message ninyo, mga kabombo, agod nga mabaton ko diri ang inyo siniiyang nga mga kasaysayan. Okay? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa liwat, welcome diri sa Tuesday edition sa atong palatuntunan kahapon lamang. Ini ang inyo alagad si Miss Jazz, mga kabombo, mga gauluanwan kita. Kag sa pagbukas sa atong palatuntunan, yari ang aton si ginapabugal nga mga bahanon sa Bombo Music Festival. This time, kadto kita sa Grand Champion, no? Sang Bombo Music Festival 2016, mga kabombo, no? Grand Champion ini. That is why nga ginapabugal tagid ini. Ang ini nga bahanon ginatiguluhan unlimited, no? Unlimited. When we say unlimited, para kita sang unli rice, unlimited rice, no? Unli sudan, no? Wala o hasta san o ang imo sa ginhawa nga makatulo, no? Unlimited. Ini naman niya angot sa wala sang limit naton nga pwede gid mahimo, no, bilang tawo, mga kabombo, kay may ara kita sang ginhatag sang Dios sa ginatawag bala nga abilidad, no? Bisan ano pa ang matabo, bisan yara sa tunga sang pagtilaw, yara sa tunga sang unos, importante ya sige lang, no? Bisan nga may naagyan nga mga kapalpakan, no? Nagkalados mo bangod kay ti palpak ang nangin desisyon sa kabuhi, sige lang. No, inang mga scars naton nga naangkon bangod sang mga wala nag madlago naton nga mga endeavors in life, no, mga kabombo, no? Aton gid inaya dapat nga pasalamatan bangod kay amo inang nagpabakod sa aton, no? Ginapabugal ta gid ini, no, nga produkto sang Bombo Music Festival, mga kabombo, tuigan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original songs, so original songwriting competition sang Bombo Radio Philippines, mga kabombo. Katahom gid sang sini nga mensahe. Katahom sang sini nga abahanon, mga kabombo, no? You're unlimited. You are meant to win. You can never lose. Just have faith within, no? You're unlimited and there's no end to what you can do. All your battle scars, you should wear them proud. Just tomorrow, there's something you'll sing about. You're unlimited, and there's no end to what you can do. What you can do. Mga kabombo, without much ado, yari ang aton siniiyang grand champion, o during that grand performance night, sang Bombo Music Festival, mga kabombo, ang ambahanon nga unlimited. Okay. Sa aton sini mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, dali lang gid ha, kay daw nag ano diri ang aton sini iya nga here it is, ang aton sini nga grand champion during the grand performance night
sa Bombo Music Festival 2016 Unlimited. Ever seen the sun go down above you? Ever had your dreams come crashing on you? Ever heard a bad thing said about you? Ever felt so low? Ever had somebody burn and hurt you? Ever had someone blame something on you? Ever wanted something so bad you can't seem to have? But what if I told you that all of these were meant to be? And what if they happened just to set you free? You're unlimited, you were meant to win. It's inside of you, just a faith within. You're unlimited, and there's no end to what you can do. All your battle scars, you should wear them proud. 'Cause tomorrow there's something you'll sing about. You're unlimited, and there's no end to what you can do. What you can do. Never let some empty words unhinge you. Never make excuses just because you tried your best and you failed. Another chance will come. Others envy those who try to make it. Never let someone say you're not worth it. Never give them time, they don't deserve it. Don't deserve a thing. But what if I told you that all of these were meant to be? And what if they happened just to make you see that you're unlimited? You were meant to win. It's inside of you, just a faith within. You're unlimited, and there's no end to what you can do. All your battle scars, you should wear them proud. 'Cause tomorrow there's something you'll sing about. You're unlimited, and there's no end to what you can do. What you can do. Never doubt your dreams, say them all out loud. Chase away your fears, rise above that cloud. Take the song to heart, go and sing it louder. You're unlimited, you were meant to win. You can never lose, just have faith within. You're unlimited, and there's no end to what you can do. All your battle scars, you should wear them proud. 'Cause tomorrow there's something you'll sing about. You're unlimited, and there's no end to what you can do. What you can do. What you can do. What you can do. Ever seen the sun go down above you? Ever had your dreams come crashing on you? There you have it, mga kabombo, no? Ginapabugal tagid ang grand champion sa aton siniiyang tuigan nga pa hindi sa pag-compose sa mga beautiful original songs, mga kabombo. Ang Unlimited, gin-compose ka gin-interpret mismo, no? Ni Miss Danet May Caimo, no? Sang Antique, mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sini iya nga mga suki, no? Ang ambahanon nga Unlimited, no? Kay kanami sa iya sini iya nga
mensahe no sa aton sini nga mga pinalangga nga mga kabombo sa aton sini iya nga nagalantaw na dira. There's no end to what you can do. All your battle scars, no? Ang aton sini iya nga mga naangkon nga mga scars sa kabuhi, hindi mo silingon nga literal gid, no? Although nga ti may ara makita nga kaisa nga mga scars nga ti literal, pero iniya mga hurts naton, mga sakit nga aton sini iya nga na batyagan, no, na eksperyensyahan during sang time nga ti ara kita nagakalumos sa mga pagtilaw sa kabuhi, mga kabombo, no? Pero at least, no, at the end of the day, ang importante nakaano kita, nakalampuwas kita sini with flying colors, no? Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki para gid ato sa inyo sa mga fighters dira ho sa aton sini iya nga mga kauturan nga wala nagpalutos sa ginatuwag nga mga pagtilaw sa kabuhi. Amo na dapat siya may termino na mo nga adya, no? Adya, go, keep it up, no? Just move on, no? Kay kayang-kaya gina naton by God's grace, no? Di kung kita lang definitely wala ginaya Kung kita lang hindi kita sang wala kita sang may ipabugal, no? Kay aton ina kinaiya, it's our innate bala mga kabombo, no? Nga wala gid kita, no? Wala gid kita. May ara kita abilidad pero may limitasyon and we are full of imperfections, no? Katahom-tahom nga ambahanon, Grand Champion sang Bombo Music Festival 2016, mga kabombo. You are unlimited, you are meant to win. Come on, no? Kung mga bata kita isang Ginoo ya, definitely maano ni naton tanan, no? Masarangan, malampuwasan, nga may madinuagon, no? Malampuwasan naton sa ngahlan sa aton siniiya nga pag-angkon sa dako nga Dios, no? Although kung kita lang ti wala gid pero it's because we are children of God, no? We should we should exercise and we should practice nga ti dako-dako yang aton siniiya nga Dios nga ginatuuhan, mga kabombo. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takna nga last 2, mga kabombo, sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton siniiya nga mga suki ang aton siniiya nga mga nagalantaw na dira karon sa Facebook Live kag subong man sa aton siniiya YouTube channel. Magabuya ako anay sa pila ka mga pahanumdo, mga kabombo, no? Kay aton magabalik kita sa pila ka mga segment diri naton antes naton nga pagbasahon ang kasaysayan sa aton siniiya nga letter sender sa sining nga hapon, no? Ang aton sining nga letter sender nagapakilala gid lamang sa kay ang aton siniiya nga letter sender, no? Dali lang gid sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati si Henry. Henry is 67 years old, sang Banwa sang Pulupandan, no? Aton ina pagabasahon ang iya sini kasaysayan pagkatapos gilamang sini. Color. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw Paradyo Bombo.
Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas. Sa takna ng alas 2 mga kabombo, pabalik kita diri sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ini inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal para lamang sa inyo mga kabombo. By the way, good afternoon lang dira sa kay Ma'am Sally Auque de Sousa, no? Good PM sa imo Ma'am Sally, kag ara siya sa iya sining office. Ginagreet ni Ma'am Sally ang iya sining apo nga si Precious Kelly Auque, no? Siling niya hello langga, gapamati gina siya subong, no? Ang iya sining apo ang aton siniya nga mga lolo kag lolang ila sini kalipay amo na lamang ila si mga apo, no? Kahit ang ila si mga kabataan out of nowhere na kahit nagatrabaho ang bilin sa balay ang mga apo. Kaya amo na lang ginaan nagapa baskog sang tuhod ni lolo kag ni lola ang ila si mga apo. Kaangay ni Ma'am Sally Auque de Sousa nga ginagreet siya ginaiya sini nga apo nga si Precious Kelly Auque, no? Merlinda Estocado Baladhay, good afternoon Miss Jazz. Ari naman ako naglantaw sa imo siniiya palatuntunan kahapon lamang. Si Ma'am Ana Sinoro, good afternoon man sa imo. Maulanon nga hapon sa imo Miss Jazz according sa kay Ma'am Ana Sinoro, no? Kag sa aton siniiya nga sa aton siniiya nga Facebook Live mga kabombo, no? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagplamati, sa aton si Masuki dugay-dugay aton man nga tukion ang aton siniiya nga YouTube channel, no? Sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa mga nagalantaw na dira hua. Si Jasmine Alegria, good afternoon sa imo Jasmine. Pwede okay sa kay Jasmine hua. Good afternoon sa imo Jasmine Alegria kag sumuman sa kay Eleuterio Malakad, no? Sa mga nagalantaw na dira karon ho sa aton siniiya nga Facebook Live kag subong man ang aton siniiya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Naara na sila ho sa aton sini nga YouTube channel. Nagalantaw na sila. Good afternoon lang dira, no? Sa aton si Masuki, sa kay Daniela Sanchez, good afternoon sa imo Daniela. Michael Pareño, good afternoon dira sa Masilay City. Jose Michael Jaibo Gillian, no? Good afternoon. Si Dard Farinas, good afternoon sa imo Miss Just long time no see and no hear nga wala ko abi kay medyo busy lang gid sa work, no? It's okay Dard Farinas, no? Importante ara ka gid always, no? Ivan Cerveza, good afternoon. Abigail Marinas, good afternoon man watching from Makati. Anesita Gamboa, good afternoon sa imo Anesita. Kag good afternoon sa mga nagapamati dira sa may Central Hawaiian Miss Jazz, okay? Kag sumuman sa kay Lola Evelyn Sola. Good afternoon Lola Evelyn Sola. Kag Jovi Sargent, Ma'am Jovi, good afternoon. Tele live while resting and relaxing after long hours of work. Wow, amo na iya dapat dapat ang aton sa himuon. Mga kabombo, maka-unwind kita, maka-relax kita from time to time, no? Parang hindi kita mag-aso, no? Hindi kita bala mga kabombo kung arap lang kung sa mga ano pa, matumba na lang man lang tawang sang pilas. Bungod kay ti napabayaan naton aton kaugalingon, no? Kung kaisa ahay abi naton okay lang pero dugay-dugay tumba na ta nga wala sang pilas. Dapat mag-unwind, dapat gid nga mag-relax. Diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang, of course ara kamo dira mga kabombo, no? Ari anay ho, antes naton pagbasaw ng kasaysayan ni Henry. Si Henry is 67 years old sang banwa sang Pulupandan ahay. Medyo masubo-subo ni ang kasaysayan ni Henry sang Pulupandan. Antes pa man yari anay aton siniiya nga kahapon lamang today in history mga kabombo, no? May ara kita duha ka bilog, no? Una sa Philippine history kag subo man sa world history. Una kita sa Philippine history mga kabombo, no? Kay sa nasiling ko na importante gid nga i-remind naton, i-inject naton sa aton sini nga mga kabataan mga kabombo sa bagong henerasyon kung ano ang aton sini nga mga naagyan. Sino to mga tawo nga nangin
nagapanguna nga mga characters, no, sa pakigbato, no, sa mga dumuluong kag pakig-away, no, gin pakig-away ang aton sini nga freedom, no, kung sa din aton sini iya nga freedom, amo subong ang aton sini iya nga gina-enjoy, no. Ang aton si mga bagong henerasyon wala na yan nagkadto sa patag-awayan. Bangod kay ti damo ang aton si mga kalululuhan, ang aton sini nga mga predecessors amo na ya ang nagpakigbato, no. Ang iba niya ginbuhis ginangila sini iya nga kabuhi para lamang nga maangkon nato ang aton sini iya nga kahilwayan, mga kabombo, no. So isa sa mga ginatagan naton sang tribute diri ang aton sini nga mga nangin presidente sa aton si pungsod Pilipinas, no, aton sini nga mga presidents of the Republic of the Philippines, no, especially sa ila sini iya nga mga birthdays and death anniversary kag sa sini nga adlaw, mga kabombo, no, basta petsa 22 sa bulan sang Marso may ara man sa naga birthday nga anay presidente sa aton sini nga pungsod, no. Aton lantawon sa kaangay nga petsa subong nga adlaw, Marso 22 sa tong tuig 1869. Kung isipon ta pabalik mga 153 katuig na ang nakaligad. May ara kita dira sa pila ka mga memorabilias, no? Sang ang pinakauna nga nagpungko bilang presidente sa aton pungsod. Pamangkot, sino ang pinakauna, the very first nga ginkabig naton iya nga presidente sa aton sini iya republika, sa aton sini iya nga pinalanggang pungsod Pilipinas, sino? Ang aton sini nga pinakaunang nagpungko bilang presidente sa aton pungsod nga si General Emilio Aguinaldo, mga kabombo, no? Sa mga bagong henerasyon, sa mga Generation Y, millennials, ang aton sini nga very first president amo si General Emilio Fami Aguinaldo, no. Makita naton dira sa Facebook Live ang pila ka mga old photos, no, ni the late and former president naton sa aton si pungsod, General Emilio Aguinaldo. Kaya sinitutuod nga ngalan General Emilio, kompleto nga ngalan General Emilio Fami Aguinaldo. Nabunag ini siya sa Cavite El Viejo, mga kabombo. Sa Cavite, si Presidente Aguinaldo ang nagserbisyo ini sa pungsod humalin sa tong 1897 tubtob 1901, no. Upod that time ya Prime Minister pa niya ang aton siniya, hindi Vice President kundi Prime Minister sa tong 1897 tubtob 1901 kung sa diin siya nagserbisyo bilang presidente sa aton sini nga pungsod, no. Ang iya sini nga Prime Minister, no, ang Premier Ministro sa aton sini nga pungsod sadto amo si Apolinario Mabini. Kag may ara man kita sang Vice Presidente nga si Mariano Trias, no. Si General Emilio Aguinaldo ang nagtaliwan sa tong February 6 of 1964 sa edad nga 94 anyos. Grabe, no? 94 years old, bangod sang coronary thrombosis, mga kabombo. Ukon may nagporma nga blood clot sa sulod sang blood vessel ukon sa sini ugat, no, sa iya sini nga korason, no. Bisan ano ka pa kapoderoso, kilala, ara ikaw na bilong sa alta sosyudad o kung never heard man ang imo sing nga ngalan, no, simple ka lang nga pumuluyo, pero kung lantawon ta ang aton kamatayon, amo-amo man lang, no, tupong kita, bisan ano ka pa kamanggaranon, baka kadto ikaw sa Estados Unidos, makapangita ikaw sang espesyalistang doktor, iti may kwarta ikaw, pero kung iguo na kita, amo-amo man lang ang aton siniiya nga ginakamatyan, mga kabombo, ang mga nagnarisari nga mga balatian, no? Si General Emilio Aguinaldo ang nagtaliwan bungod sang coronary thrombosis o kung may nagporma nga blood clot sa sulod sang ugat sa iya siniiya nga korason, mga kabombo, no? So subong nga adlaw ginadumdum ang ika-153 katuig nga anibersaryo sang kaadlawan sang aton sini nga very first president of the Philippines, no? The late President Emilio Fami Aguinaldo, mga kabombo. Kay that was 153 years ago
sa ini siya ang nabunag mga kabombo dito sa may Cavite. Lito naman kita sa aton si world history mga kabombo, no? Sa kaangay naman nga petsa subong nga adlaw, Marso 22, ano man ni very historic man niya nga petsa subong, no? Kon kalibutan, pangkalibutano na ang paghambalan. Marso 22 sa tuig 1993. So daw bulubag upang malang pro lang taunta mga 29 katuig na nakaligad mga kabombo, no? That was March 22 of 1993 sang una nga ginobserbar, very first man ni no iniya observation and celebration worldwide ini mga kabombo, no? Agin obserbar sa bugos sa kalibutan for the very first time ang adlaw sang aton siniiya nga tubig, ang World Water Day. That was March 22 of 1993, mga kabombo, no? Ini matapos sa gindeklarara sang United Nations o kon UN General Assembly ang ini nga petsa 22 sa kada mag-abot ang bulan sang Marso bilang World Day for Water o kon World Water Day. Kag pagasaulugo na kada tuig since then until now, no? That is why today is a very special day because today is World Water Day. Ang selebrasyon nadihon no sa handom nga matagan sang importansya ang malahalon nga tubig. Ay kuno lang tubig ti mapatay gid kita ya. So that's the very basic need of human beings, no? Ang ining tubig nga ni mga kabombo, no? Nadihon sa handom nga matagan sa importansya ang malahalon nga tubig kag ang mga water resources sa bugos na kalibutan. Ini sa pihak sa mga critical water issues mga kabombo, no? Mga issue nga ginapatubang na when it comes to water, kaangay sang pagkakulang sang supply sang tubig, ilabi na gid ang matinlo kag pwede naton mainom nga tubig. Ang isa sa mga ginakabalak-an subong mga kabombo kay basi maabot ang panahon wala nagikita sang may mainom nga preska kag matinlo nga tubig para sa katawhan. Amo ining isa sa mga ginakabalak-an kag ginakahangawan, no? Sa mga lideres sa bugos sa kalibutan, no? Nga makulangan kita sang supply sang tubig, ilabi na gid ang fresh water, drinking water, mga kabombo. Ang karon nga selebrasyon ng World Water Day, may tema ini nga groundwater, making the invincible visible. Anong rason, no? Groundwater, making the invisible visible, mga kabombo. When we say groundwater, di bala ang tubig nga yara sa idalom nga hindi man nato niya makitaan, no? Groundwater is invisible, no? But its impact is visible everywhere. Bangod sang tubig nga ang source ng tubig nga yara sa idalom sa aton siniya nga duta, no? Ang groundwater nga ginasiling, no? Bisan ara siya sa idalom sang duta, pero ang yan sini nga impact sa aton siniya nga kabuhi nga mga katawhan diri sa kalibutan tuman gidya ka importante, no? Out of sight, under our feet, groundwater is a hidden treasure that enriches our lives, no? Sa karon kalabanan sang liquid nga fresh water sa bugos nga kalibutan, amo ang tubig nga yara sa idalom sang duta ukon ang groundwater, mga kabombo, no? Pang samtang ang climate change amo ni subong daw gid ang nagapalala, no, sa aton si tubig kay ang climate change nagalala man, no, amat-amat man nga nagakritikal ang aton sini nga groundwater. Gani sa karon nga adlaw ang World Water Day celebration nangin matunog kag klaro ang mensahe sini, nagapanawagan sa tanan nga mga katawhan sa bugos sa kalibutan nga magbinuligay. We need to work together to sustainably manage this precious
resource naton, mga kabombo, ang groundwater. Ang World Water Day isa ka international observance day agud nga ma-inspire ang mga katawhan sa bugos sa kalibutan nga hibaluon kung ano ka-importante sang tubig. Kung wala sang tubig, tanan mapatay. Nga aton dapat hibaluon man ang mga water-related issues and to take action to make a difference, no? Sa nagligan na tuig 2 years ago, no, tuig 2020, mga kabombo, tub-tub na subong, nangin additional focus ang kaimportante sang hand washing, no? Pagpanilo sa aton siniya nga kamot nga gamit ang tubig ukon paghugas sa aton sini nga mga kamot kag pagmaintenar sa aton sini nga daily hygiene bilang pangontra sa nagtuhaw nga COVID-19 pandemic. So nangin kinahanglan diri ang tubig, no? Para nga importante nga hibaluon naton ang mga relevant issues angot sa tubig, kaangay sini, no? Kaangay sang water scarcity. Sana sila na naton amat-amat na nga daw naganinit ang tubig. Mabatsagan ninyo, may tubig matuod pero daw tsokolate, no? Bato-bato sa langit ang maigo hindi lang mangakig kay nga aamuin ang kamaturan, no? Scarcity of water. Nga basi pila ka adlaw madulaan na kita sang matinlo nga tubig nga aton sini nga mainom. Kaluluoy ang aton sini iya nga mga bagong henerasyon, no? Ang aton sini nga mga kabataan. Yara man ang water pollution, no? Grabe ang kahiggo, no? Nga dulot man kung isa sa mga tawo kung nga ang polluted na ang aton sini nga mga ginakuan sang tubig, no? Inadequate water supply, lack of sanitation, amo-amo lang ni sila, no? Water pollution, lack of sanitation, kagang impact sang climate change. Amo gid ining pinaka-kontra subong sa aton sini basic need, that is water, kay nagakaapektuhan, nagalala man bangod sa paglala sang climate change, no? The day brings to light the inequality of access to wash services and the need to assure the human right to water and sanitation, no? Kinahanglan gid naton ang tubig. Wala sang may makamonopolize ang tubig. Kada isa sa aton kinahanglan gid ang tubig, no? Human right to water and sanitation. Sa ibuloan nga ang groundwater o kung ang tubig nga yara sa idalom sang duta, amo ang pinakadako kag pinakalapad nga source sang fresh water sa atong planet Earth, no? Apang bangod nga yara ini na store o kung nahamtang sa idalom sang surface, masami ini nga nagaka-overlooked naton, no? Iti wala man tayo kita, ara man lang makita naton ni ang mga busay, no? Mga suba, hydro abida, no? Pero ang tubig sa idalom sa duta nagaka-overlooked ang groundwater. Gari sa karon, mga kabombo, sa karon nga adlaw sa World Water Day, amo ini anangin tema, no? Amo ini ang theme sang karon nga selebrasyon ang World Water Day, groundwater, making the invisible visible. Mga kabombo. Yes, groundwater may be out of sight, but it must not be out of mind. Today is World Water Day. Happy World Water Day, mga kabombo. Aton tipigan ang aton sininga tubig, no? Kag magbinuligay kita. Labi na gid nga hindi ma-pollute ang aton siniya nga bodies of water sa palibot, mga kabombo, no? Kag magbinuligay kita in our own little way, no? Himuon ta man ang aton siniya nga parte ang aton sini nga bahin agud nga hindi naton mahigkuan ang aton sini nga tubig, ang aton si source of water kag subong man kiniuntang aton sini nga tubig, no? Kay amo ni ang ginakadlukan gid sang tanan sa bugos sa kalibutan. There will come a time kung hindi ini ma-rescue, mahatagan sang solusyon, basi pila ka adlaw, no? Madulaan kita sang tubig labi na gid ang drinking water nga kinahanglan ginaton. So again, that was March 22 of the same date today, sang tuig 1993,
mga 29 ka tuig na nakaligad sang pinakauna nga ginhiwat ang World Water Day sa pagpanguna sang United Nations sa UN General Assembly, mga kabombo. Philippine Standard Time, 38 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo. Yari na ang aton si pagbasa sang sulat. Aging padala sa aton sini isa ka maukod man nga tagpalamati sa aton sini palatuntunan kahapon lamang, no? Ang aton sini nga letter sender sa nasining kuna nagapakilala lamang sa kay Henry, no? Si Henry is 67 years old, sang banwa sang Pulupandan. Ang kasaysayan ni Henry, iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. By the way, good afternoon sa kay Evelyn Politod, no? Si Ma'am Evelyn Politod, mayang hapon sa imo, Miss Jazz. Evelyn, good afternoon. Kag may lang dira nga pagpulupamati kag paglantaw, ano? Diri sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang. Ngayuhom-yuhom gid si Ma'am Evelyn Politod, do? Samtang ginagreet siya naton kag ginabasa ginaton aya siniiya nga mensahe sa sining hapon. So, ang kasaysayan ni Henry, mga kabombo, sang banwa sang Pulupandan, iyagan suguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz, maayong hapon sa imo, kag sa mga listeners sang imo palatuntunan kahapon lamang. Miss Jazz, suki gid kami nga listener, avid listeners gid kami diri sa amon sini nga balay sang Bombo Radyo Bacolod. Hindi makompleto ang akon sini nga adlaw kon wala nagaandar ang akon sini nga radyo. Ang upod ko diri Miss Jazz sa amon sini nga balay, ang akon sini iya nga duha ka mga kahinablusan. Ang ila sini nga amay nga akon magulang nagtaliwan na. Bangod kay ako, Miss Jazz, masubo ining akon si kasaysayan. Bangod kay, kung wala ining akon si duha ka makahinablusan, ang magulang lalaki, kag ang nagdason manghod, babayi, Miss Jazz, masiling nga daw nagaisahanon man lamang ako, Miss Jazz. Yaring akon si kasaysayan, nga masiling ko, Miss Jazz, nga ti, para sa iban siguro, mabulubudlay gid. Ang akon si kasaysayan, Miss Jazz, parte ini sa akon sini nga bata. Tawgon ta lamang sa kay Neneng. Sa nagtaliwan, ang iya sini nga iloy, ang akon si asawa, Miss Jazz, gamay pa ni si Neneng. Kag bangod kay ti sa amuto nga panahon, tuman gid sa akon kapigado. Amo man ining rason ko nga daw ginalagas man ako sa akon si konsensya, kay isang time nga nagabalatian ang akon sining asawa, Miss Jazz, wala gid ko sang dako nga kantidad nga mapadala ang akon sining asawa sa bululngan, labi na gid dira sa may syudad sang Bacolod. Bangod kay wala gid ako sang kwarta. Well, Miss Jazz, ang akon si pamilya atuya sa may Manila. Sa prangka nga sugilanon, alog ako, Miss Jazz, pero ti bangod nga nagdugay na ako diri, makaibalo na ako iya nga maghambal sang dialect diri. Kag diri man kami nakitalay sa akon sining asawa. Ari kami diri, Miss Jazz, taga Pulupandan gid ang akon sining wife kang iya sining pamilya. Pero ang
ang akon sining asawa Miss Jazz, isa man lang ini siya kabata. Kag temprano pa man ini siya na ilo sa iya si maginikanan. Amo nang rason nga daw wala gid kami balasang pamilya nga madalaganan. May mga abyan man kami, may ara man kami Miss Jazz nga mga tupad balay, pero sa amo to nga panahon pertigid kapigado sang tanan. Ti nagtaliwan lang to ang akon sing asawa. Wala gid to Miss Jazz na dala sa hospital. Amo nang rason ko nga ang daw ginalagas man ako sang akon konsyensya, akon madumduman ko nagalain gid ang akon siniiya. Nabuot. Pero Miss Jazz, sang time na to nga nagtaliwan ang akon sining asawa, kag gamay pa ang akon sining nga bata nga si Neneng, amo nang rason ko nga ang panghatag ko ni siya. Ginhatag ko siya Miss Jazz sa isa ko ka do distant relative ko na bala. Sa isa ko kaabyan ang babayi, pero may bana ini siya Miss Jazz nga seaman. Amo ning rason ko nga ang sa amo to nga panahon nagdesisyon ako nga ihatag ko siya sa akon sini nga friend man sad to sa akon si asawa sang buhi pa. Ang ining babae nga ni Miss Jazz nakapamana sang isa ka seaman. Kag sa prangka nga sugilanon niya Miss Jazz ya, manggaranon ini sila sa amo to nga panahon. Pero manggaranon sila, pero kung sa Tagalog pa Miss Jazz pinagkaitan sila sang panahon nga wala gid sila nakabata. Isa sad to ka best sang ara na ang akon sini nga anak kay abi Miss Jazz gusto na gid nga magpadayon sa SM pag-eskwela pero wala ako sang maikasarang. One time nakapamasyar diri ang akon sini nga friend, suod ko gini nga abyan nga babayi, kag amo ini ang akon sini iha abi Miss Jazz nga ginadalaganan kung may mga problema man ako, pero sa ako naman lang ako naman lang nahuya kay kun permi ka bala Miss Jazz nagahulam o kung nagapangayo sang bulig sa isa lamang katawo, kung kay isa mahuya ka man. Although nga ang akon siya friend ja anytime niya madalaganan ko gid. So one time Miss Jazz nga nag-ano sila sa balay, nagbisita sila. Amo tong akon sini nga ginplastar sa iya. Dugay ko na ni Miss Jazz nga ginaplo-plano, pero naluoy lang ko sa akon sini nga bata nga babae nga si Neneng. Bukod kay close kami ni Miss Jazz sa akon sini nga bata. Labi na gid sa nagtaliwan ang iya sini nga iloy. Dugay ko na Miss Jazz nga nadesisyonan nga ihatag ang akon bata sa iban. Nga may yara sang ikasarang nga buhion siya, kag subong man may ikasarang nga mapaeskwela siya. Ti amo ni ang mag-asawangan ni kay bangod kampante ako kay best friend ko man ang babayi. Gimplastar ko Miss Jazz. Wala pa na kay balo ang bata ko. May buot-buot na to siya that time. Wala siya kay balo nga ginahatag ko siya sa iban. Ang ako Miss Jazz hindi silinga, hindi ko palangga ang bata ko. Gasakit man ang akong tagipusuon, pero galing gusto ko lang nga mahatagan man siya sang maayo nga buwas damlag. Maka-eskwela siya that time kay gusto na niya magpadayon sa iya pag-eskwela. Pero wala ako Miss Jazz sa ikasarang. Ti amo to, naglabot na sa adlaw nga ginplastar ko sa bata ko. Grabe ang yan sini nga paghilibion. Hindi siya gusto tatay, hindi ko gusto ya nga ipanghatag mo ko. Hindi ko gusto ya nga makadto ako sa iban nga tao kay gusto ko ikaw ang upod ko. Pero ginpa-intyende ko sa iya Miss Jazz. Naintyendihan niya man kay maalam ang akon bata, pero ang hindi niya maintyendihan kung nga ang ginahatag ko siya sa iban. Kag ginhimo niya ini Miss Jazz nga daw basihan bala nga hindi ko siya palangga. Pero ang issue diri Miss Jazz amo na, gusto ko lang nga may mapaeskwela sa bata ko. Sa insakto nga mga kamot kaangay sa akon sining abyan. So sumalipot nga pulong Miss Jazz ang akon si bata gin-adoptar sang sining nga mag-asawa. Apisar nga nagabi ang akon si bata. Pero sa una nga mga binulan Miss Jazz, may panahon pa to nga ginbalik nila ang akon si bata. Kaya nga hindi magkaon, hindi magtulog, gahibi lang perme. Ti isang ulihi gindulong liwat sa akon. Pero sa amo to nga panahon Miss Jazz ginpa-intyende ko pagid, gindugangan ko ginpa-intyende sa akon bata nga kinahanglan mo nga makaeskwela.
Ti si tatay, hindi makasarang nga ipa-eskwela ikaw. Di nagalalain gid ko Miss Jazz kay gahibi gid ang bata ko. Pero sang ulihi, sang time nga ang bana ni sang ako sa best friend nga si Man, may ara man siya sang hinablos nga babayi nga ginabulig-buligan nila. Kaga timing man Miss Jazz nga iya sini nga hinablos nga babayi, dira man gin pabakasyon sa ila sini balay, pero dako na niya kumparar sa akon sini nga bata. Daw nag-close bala sila Miss Jazz kay ginadala man nila sa amon balay. Daw gin-allow lang anay, ginpasugtan ng anay ang ako si bata nga magbalik sa balay, pero nagakulukad to man ang ini nga mag-asawa. Hasta nga ginadala nila ang hinablos nga babayi sang bana sang ako si friend nga Siman, abi ang yasin nga bana Miss Jazz. Ang hinablos sang Siman nga babayi man, nag-close sila. Hasta nga gindala naman sang mag-asawa nga ni akon bata, kag daw nagpasugot man balang ako si bata Miss Jazz, kay daw nangin manang nga ni, kay ti siya man lang isa ang bata namon sa nagtaliwan ko nga asawa. Tinanamian siya kay kabutanan, ibalaan mo Miss Jazz, butanan, gini ang napangasawa o napamana sang akong sini nga abyan. So, nag-close sila, kag daw gingabig, balang nga manang, ginpalangga siya Miss Jazz. Sa prangka nga sugilanon, daw duha, ini sila gani, ang daw ginadoptar sa mag-asawa. Pero legally ang akon sini nga bata, amo ginang ila siniya gin-adapt. Sa huli Miss Jazz, kapasalamat ako kay daw nag-ano na bala, daw nahamutan na sa ako si bata ang iya sini nga second nga parents. Pero may isa sadto ka bes nga nagkitanay kami sa akon sini nga bata. Nga bisan may ano na to siya Miss Jazz, may ulo edad-edad na siya. Nga bisan magkainano, gusto niya gid nga magbalik sa akon. Kay bisan ko no nga nagainupdanay lang kami nga asin ang amon siniiya nga sudan, importante upod yako. Abi mo Miss Jazz, nagtulo gid ang ako nga luha sa naghambal ining bata ko. Kay abi ko anaya naga-enjoy na siya. Naga-eskwela siya, college siya that time, ga-eskwela siya, kay naga-enjoy siya. Although nga ti ang akon si pagkapungaw bala sa iya ara, pero makitaan ko lang ang akon sini nga bata nga naga-enjoy kag naga-eskwela, importante nga naga-eskwela siya. Dila siya sa Bacolod Miss Jazz naga-eskwela. Abi ko anaya okay na siya. Kag kung kaisa gani do nagasakit mga abuot ko nga daw nagakalimtan na niya ako abi nga bisitahan. Pero isa sadto ka bes sa nagkadto sila sa balay kag nakaistoryahanay kami, amo gali sa gihapon ang sining handom nga mag-upuray kami. Pero ginhambalan ko siya, ti anhon mo kay wala gid kuya sang kwarta nga ipadayon sa pagpaeskwela sa imo. Kag kabigon mo na ang imo siniiya nga bag-o nga maginikanan, nga imo mga ginikanan. Kay ti friend ko na, abyan na ni nanay mo, sang ari pa si nanay mo, ang babayi, kag mabuot man ang imo siniiya nga second father. So, Miss Jazz, amo lang to ang ginhalinan nga naglain gid ang buot sang ako si bata. Kay gusto niya gid kuntani nga apisar sa mga iya siniiya mga kinanglanon, ginahatag gid. Pero ang gusto niya gali ang magpuli gid sa akon. Pero wala ako nagpasugot. Kay siling ko para gid ini, para man ini sa imo. Hasta na lang Miss Jazz nga nagalakat ang panahon. Ahay, masakit hambalon, pero ang kalain gali sang buot sa ako si bata, ya gin dibdib ya gid to. Wala ya bala Miss Jazz gin kalimtan. Nga natingala na lamang ako sa ulihi nga bisan bisita sa akon wala gid. Naglalain gid ko Miss Jazz ang time nga nagabalatian ako, nga nag-request gid ako sa akon sini nga friend kung pwede pagkatuon diri ang akon bata. Kay sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, kampante gid kuya kay ti abyan ko ning babayi nga nag-adoptar sa akon bata kag nangin ikaduha na nga nanay sa akon bata. Hindi magpasugot ang akon sini nga bata. Wala gid siya nagkadto sa balay nga magbisita sa akon. Pila na ka instansya Miss Jazz nga gusto ko siya nga istoryahon. Bisan hasta subong Miss Jazz sa prangka nga sugilanon, although nga okay hi naman kami, kay ginistorya man to siya sa iya maginikanan mo.
ang nagatindog subong nga iya sini iya nga maginikanan ang adoptar sa iya ang amiga ko kang ang banan niya kang iya sini nga ginakabig man nga magulang nga hinablos nga babae sang iya sini nga second father nga ginakabig. Nag-istorya to siya sa akon nga dako okay man lang. Pero nagasakit ang buot ko, Miss Jazz. Kang iya sini nga pagmayo bala sa akon, arab lang dumabatsyagan mo gid bala nga may kalain sang buot. Nga arab lang nagakadto lang siya sa balay bangod kay ti ginsugo siya. Kag ginapilit siya sa iya sini iya nga ginakabig na karon nga mga ginikanan ang nag-adapt sa iya kaya magulang. Hindi man siya na magkadto sa balay nga nagaisahanon. Kinanglan ara gid si mama niya ukon ang iya sini iya nga ginakabig nga magulang nga babayi ang amogid ang nag-ano sa iya nagapalangga man sa iya sa iya sini nga second family man abi, Miss Jazz. Lipay ko sa nadangtan sa ako si bata. Ugaling kay ti amo ining kabaylo, Miss Jazz. Nagasakit ang buot ko kay nakaibalugid ako nga nagalain ang buot sa akon sini nga bata. Kay gusto niya ginaya nga magbalik sa balay upod sa akon. Hindi man ako, Miss Jazz, luyag nga magbalik siya nga wala pa siya nakagraduate. Base pila ka adlaw kung gusto niya kag nahuya man ako Nahuya man ako sa nag-adopta sa iya kay anay graduate na papaulion ko sa balay. Ugaling kay kung gusto sang bata ko, pwede lang siya yung makabulubisita man. Pero sa subong, Miss Jazz, amo nang ginakainan sang buot ko kay bisan tawag, bisan text sa cellphone, bisan bisita sa akon kung maglain na akon si buot or akon sini nga balatyagon nga akon sini iya nga maglain na ako si pamatsyag, Miss Jazz. Kaya 67 anyos na ako, ahay, Miss Jazz, wala gid. Kay ako nakibalo, ako lang gid, Miss Jazz, nakibalo kung ano ang rason kung nga ang naglain ang buot sa akon si bata sa akon. Di wala ako may mahimo, Miss Jazz. Sa prangkang nga sugilanon, bisan gani ang akon siniduha ka mga kainablusan ni sila pa na gani ang kapangita sang amon sini kalanon. Kay akon sini nga best friend nga amo ang nagtindog bilang iloy ang adoptive mother sa akon si bata. Kapadala man na, Miss Jazz, sa akon. Kapadala na sila sang groceries, agsubong man kwarta, inugbakal ko bulong, pero wala gid ko, Miss Jazz, kapag-aga. Wala man ako nagapangayo kung kulang na ko, kag wala na ko kwarta. Sa prangka nga sugilanon ti ano siya bastante sila ya. Ang anak ko, amo nang ginakalipayan ko, Miss Jasya. Ang kalipay ko nga makitaan ang anak ko nga bastante sa iya sin pagpangabuhi. Ara tanan ang kinanglanon niya. Kag ang iya sin pagpadayon sa pag-eskwela. Miss Jazz. Amo nang rason ko nga ang malipayon ako. Pero sa piyak naman nga bahin, amo ni ang kabaylo. Sa subong naglain ang buot sang bata ko sa akon, kay hindi ko luyag nga magbalik siya sa akon sini nga luyo. Miss Jazz, anong akon si buhaton? Sa nasiling ko na, bisan ganing amo si pagkaon ng duwa ko ni ka mga kainablusan, amo pa yung nagapangita, kay hindi ko gusto yung nga pag-aga sa nag-adopta sa akon si bata, nga abyan ko man, hindi ko gusto nga magsalig na lamang sa ila. Akon, kulang na ako sa inugbakal ko bulong, kulang na ako sa inugbakal ko sang pagkaon, wala gid ko gatawag, nga naghahambal man ang mag-asawa nga anytime, no? Ay tawagi lang kami kung anong mga kinahanglanon mo. Kay tiga pasalamat man sila kay butanan man. Ako si bata, Miss Jazz, maalam kag masiling ko nga ti bugalon ako sa pagsiling nga ang bata ako, Miss Jazz, maalam ka nagapanguna sa ila sini karon nga klase. Miss Jazz, anong ako si buhaton kay apisal sang kalipay ko nga nagkapadayon sa pag-eskwela ng akon bata, pero amo ning kabaylo. Wala niya ako ginasapak, naglain na iya si buot sa akon. Ni bisita sa akon or mensahe, o kung text man lang, o kung tawag, wala gid. Kag amo ining ginasakitan gid sa akon si buot. Paliwag ako hatagi ako sang Ligay, Miss Jazz, ang tagpadala si Henry, 67 years old, sang Banwa sang Pulupandan. Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2 sa
sa imo sa Henry, no, salamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan. Siguro ano no, may edad na kamo sang misis mo, no, sang nakaangkon kamo sang nag-isahanon nga bata, no, ining si Neneng. So Henry, ang problema mo karon amo ni, no, nga nagalain ang buot ni Neneng sa imo kay gusto niya gid nga magbalik sa imo sini iya nga luyo, ang gusto niya ara ka sa iya sini nga tupad, no. Mabulubudlay ang ining imo sini nga problema. Dako nga sakripisyo on your part, kag of course, no, sa bahay naman yan ni Neneng nga bata mo. Pero sa imo sini nga parte ti grabe nga klase sang pagpalangga sang amay. Bangod kay ti gasakripisyo ka. Ginsakripisyo mo ang imo sini iya nga kalipay nga makaupod sa imo si pagtigulang, no, kag sa pagdako man sang bata mo o puray ka mo, ginsakripisyo mo ina para lang gid nga mahatagan sang masana gabasdam laga ang imo sini nga bata, no. Pasalamat ka kay may ara kayo sang abyan, no. Ara blang makitaan mo blang nga ti ang imo si bata yara sa maayo nga kamot, no. Maayo nga pamilya bilang iya sini nga second parents abi, plus pangati may ara pa siya ginakabig nga bonus kay ti daw may ara sila nga daw ginkabig nga magulang, no, sang ang hinablo sa imo sini iya nga ambana sa imo sini nga friend, no, nga babayi. Ti kun sa iya sini nga sitwasyon sa subong, way gid sa problema. Dako ang imo sini pagpasalamat, yes, no, malipayon ikaw sa sina nga aspeto. Pero grabe man ang kabaylo, no. Ang bata mo subong nga si Neneng, nagalain ang iya sini nga buot sa imo, I'm sure ara ginada, no, ginatago niya lang. Ara ginada ang iya sini iya nga kalain sang buot bangod kay ti daw ginhatag halin sa una sang dibla sang time to nga ihatag siya kag gina-expect mo sa iya. Hindi siya luyag, no, gusto niya bisan nga dildil lang kamo sang asin, basta importante updanay lang kamo kag ara siya sa luyo mo. O galing kay ti amo nang imo sini iya nga handom. Para sa ako niya ti maayo man, no, nahandom sa isa ka amay para sa iya sini nga bata. Galing amo lang ning problema kay bangod gay galain ang buot sang bata mo, wala siya nagatawag, wala siya naga-communicate sa imo kung magbisita ti piliton pa. Sige lang Henry, no, maabot ginang panahon nga ma-realize ang bata mo nga daw hindi manami ang iya sini iya ginahimo, no. Kagkabay pa, no, padayon ka lang nga magpakabakod, no, sa upod sa imo mga kainablusan, padayon ka lang nga magpakabakod at the same time, no, pangamuyuan mo gid ang bata mo si Neneng. Kakabay pa nga masanagan siya. Maintindihan niya kung nga ang ginhatag mo siya sa iban, no. Kakabay pa nga makamarasma siya nga ginhimo mo ina para sa iya sini nga kaayuhan, para sa iya sini iya nga masana gabas damlag. Kabay pa, dira, maintindihan niya kung ano mo siya kapalangga. Bangod sa ginhimo ngo, nga pagsakripisyo, nga ihatag siya sa iban, no? I'm sure si Neneng, sunod pa sa imo, she's very intelligent, no? Kaya nagapanguna siya sa iya sini nga klase. Pila kadlaw na kay balugid ako, Henry, no, nga maintindihan niya initanan, kung nga, no, kagkabay pa, maabot ang panahon nga ti mabalik, no? Kung hindi gid man siya abi makapauli dira sa imo for good, kundi makaano lang makabulobisita man sa imo. Arab lang ang relasyon ninyo bala magapadayon bilang mag-amay, no, kay wala man problema mo, wala problema sa iya sini iya nga nanay nga imo sining abyan, wala man problema sa iya sini nga nangin tatay subong, no, na hatagan siya sa maayo nga klase sa pagpangabuhi, no. May ara pa siya nga daw ginakabig nga magulang, do isa ka perfect family, no. Kung lang tawon ikaw on your part, no, happy ka. Pero galing amulan na, no. Mabasa mo sa iya sini nga tagpusoon, kamo lang gid ang nagaintindihan nga duwa nga kun nga ang galain ng buod sang bata mo sa imo kay gusto niya magbalik sa imo. Pero kabay pa Henry pahanunot lang gid anay sa imo on your part, no. Kag hindi ka magkataka nga i-reach out mo siya,
no, from time to time, no, pwede mo na siya nga bisan neneng, inday, bisan wala mo ko ginasapak, ari lang di si tatay. Ari lang di si tatay nga nagapadayon sa pagpalangga sa imo. Kabalugig ko nga palangga kag isang bata mo o galing kay nagalain lang iya si buot sa imo, no. There will come a time, and sa nasiling ko na gani, don't stop to pray for your daughter neneng nga maintindihan niya lang kag madula na napila ka adlaw, no. Bangod sa iyan man sini nga pagpalangga sa imo, ang inyo sa pagpalangga anay amo na siya ang makapanas sa kalain sang buot ni neneng, no. Kag sa bulig man sa imo sini iya nga friend, kag I know kanakahibalo man na sila siguro kung anong rason ko nga wala dira nagakadto, kung hindi pagpiliton si neneng hindi magkadto sa imo. Kung wala sila nakahibalo, pwede mo man na mga pangayuan sila sang bulig nga mapalapit liwat, no, si neneng sa imo kag maabot ang panahon nga ti open siya to forgive you sa ginhimo nimo nga sa prangkang suglanon ti indi man na iya malain para sa iya, no. Henry, be strong and exercise your faith, no. Kag don't forget to pray for your daughter, no. Kabay pa nga ti magapadayon ikaw dira nga magpakabakod para nga maabot ang panahon nga okay na kamo sang bata mo, ara ka man sa gihapon, no, kag makaupdanay kamo from time to time. Henry, salamat din sa imo si matahom nga kasaysayan isa ka sakripisyo sa isa ka amay para sa kaayuhan sa iya sini nga bata, no. Si Sir Henry, 67 years old, sang Banwa sang Punupandan. Wala kita sang panahon mga kabombo sa aton sini mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. By the way, sa kay Ma'am Merlinda Estocado Baladhay, okay, nabasa ko na ni ang yan sini iya nga mensahe, no, sa aton sini nga mga tagpalamati, no. Before I say bye-bye, ari aneng aton sini nga words of wisdom, no, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Psalm, chapter 116, verses 5 to 10, no? That the fact ang kamatuoran nagahambal, no? Embrace tagid ni that the Lord is gracious, no? Gracious and righteous, our God is full of compassion. Ato na dumdumon nga ang Dios nato niya maluluyon ginaya. Kung may nakilalaan ka mga tao nga ka maluluyon, pero ang number one gid nga maluluyon, compassionate, no? Full of compassion ang aton sini nga Dios. That is why nga ti amo nang rason siguro nga bisan ano pa kung kaisa sa aton kadungol bangod sa iya sa pagkamaluluyon, no, ti sa gihapon makabalik kita sa iya, no. For our Lord protects the simple-hearted. When we are in great need, ara siya, no, nga magahatag sa aton. Ang Psalms 116 verses 5 to 10 dira nagasiling. Then I called on the name of the Lord. O Lord, save me. The Lord is gracious and righteous. Our God is full of compassion. The Lord protects the simple-hearted. When I was in great need, He saved me. Be at rest once more, O my soul, for the Lord has been good to you. For you, O Lord, have delivered my soul from death, my eyes from tears, my feet from stumbling, that I may walk before the Lord in the land of the living. So, i-embrace na gid na nga nature sang Ginoo ang pagka-maluluyon. Full of compassion na siya sa aton. That is why as sa subong niya ti period gyapon sang nagalumapaw nga grace and mercy sang Ginoo, no? Kay gusto niya nga magpalapit gid kita sa iya. Wala niya gin padali ang iya sini nga second coming, ang iya sini pagbalik. Wala niya ginapadali kundi as sa subong niya nagalumapaw, nagaawas-awas sa iya sini nga grace and mercy para kita kung kita ang nagapalagyo sa iya, mabalik kita sa iya. Because our Lord is gracious and righteous and full of compassion. Wala kita sa panahon mga kabombo, inisagya po ninyo ang langad sa kahanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal.
Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bacolod. Number 1! Basta Radio